kaligad sa taknang alas 11. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Nobyembre 15, tuig 2022, 40 dias na lang kag Pasko na. Ini ang bombohanay sa utok kag ginisimo mo Chama Blanco Hoover. Sa mga dalagkuhan ng mga balita, headlines sa balita lokal, 1.78 or 708 2 billion. Ining pondo, no? 1 billion 1.782 billion pesos. Proposed budget ni para sa rehabilitasyon sa halit ni Bagyo Paeng sa Western Visayas, aprobado na sang Infrastructure Development Committee. Anong sunod nga lihok sinadere para iniiya sa mga nagkalaguba nga proyekto sa halit ni Bagyo Paeng? Sa biyak kamay na Banwa, 4 ka bulan nga close season sa pagpangisda mag-umpisa subong adlaw. Ano nga mga size nga isda ang ginadumili diri iyang kuhaon sa aton sining nga mga manug pangisda? Sa dugang pang mga balita lokal, Centro Ocon City Environment and Natural Resources Office nagpasalamat sa Bombo Radio sa pagdala sa nga issue sa overpass sa La Paz. Ginabalikan kag liwat nga ginpangutod ang mga gamot nga nagatapik sa dingding sa nga overpass. Lalaking resapon patay sa Tansa-Baybay City proper na kilala na. Estancia Massacre Update. Investigasyon nagbalik sa puno. Kag kilalahon ta ang World Cup top goaler nga nalakip iya sa top 8 sa aton sining mga kabombo. Ining ginatawag nila nga The Boss. Kaganong ginhimo ni The Boss para nga siya ang pagkakilalahon bilang isa man sa mga bantugon sini iyang football player sa pungsod Germany. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bombohanay sa uto. Check na nato ni bukad ang report with Bombo Ria Mumblan. Ining lalaki nga nasapuan patay sa Tansa-Baybay City proper nakilala na. Bombo Ria sa report, please come in. Nakilala na ang senior citizen nga lalaki nga nalumos sa baybay sang barangay Maria Clara City proper, Bombocham. Ang nalumos mo si Henry Magno Original Sr., si Sentay Uno Anyos sang Rizal Palapala Zone 2 sang City proper, apang tumandok ini sang barangay Santo Tomas, Haniway, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May Sangrines, hapes ang Iloilo Police Station 1, iyagin pahayag nga nakipag-angot na ang pamilya sa ila kag ginuptan sa ospital. Kag adigtuman gindeklarar nga wala na sing kabuhi ang ila himata. Nagpanugyan man ang natungdan nga magdubli halong sa paglangoy apisar maihibalo sa paglangoy. Sa dugang nga detalye aton pamatian si Police Major Sheila May Sangrines. Sabi na pag nagkapakig-angot na ang iya pamilya kag ginupdan sang aton investigador sa isa ka ospital kung saan gindala siya kag dito man gindeklarar nga dead on arrival. So ang biktima ta ginkilala kay Henry Magno Original Sr. Taga Rizal Palapala, Zone 2, pero tumandok gid siya kuno sa barangay Santo Tomas, Haniway, Iloilo. Base ma'am sa death certificate sa pagdeklara sa iya nga patay na ma'am, anong nakabuta ma'am sa death certificate nga rason sang iya nga kamatayon ma'am? Wala pa kita sing may nauyatan nga death certificate kundi declaration lang sa doktor na dead on arrival siya. Wala kita kopya sing death certificate niya. Oo ma'am. Ano ma'am ang posible nga rason nga nalunod si sir ma'am?
Base sa investigasyon namon niya sa kapulisan, dako ang posibilidad nga this is purely a case of drowning o kung pagkalumos. Ano ni ma'am ang mapanugyan mo sa aton nga mga pumuluyo nga galangoy, ano ni ma'am, suba ma'am kun bye-bye ang kung sa diin siya nalunod ma'am? Di sa likod, dira part pa na ka, sa Iloilo River nato nga nagapalibot sa syudad bla. Sa likod dito sa Maria Clara. Ano niyang panugyan mo sa mga pumuluyo nga sa masami naga-swimming pa gali sa Iloilo River ma'am? Of course, halong lang kita parehas kay isang biktima ta medyo maedad-edad na, although kabalo maglangoy pero hindi ta mapaktan bala kung kisa ang sitwasyon bala ang anticipation ta nga okay pa pero base malang alangan kita. So halong lang gid siguro kita no, kagi checkeron gid naton ang aton kaugalingon, safety first gid anay. Bomocham, no? Posible man kay Police Major Sanglines nga magbiring ang tiil sang tigulang sang nagligo ini sa baybay kag ginanod sang balod pakadto sa dalom nga porsyon sang baybay. Ginahingagaw man hinidala sa ospital no sa aton nga pahayag kagina kay Major Sanglines pang gindeklarar man ini nga wala na sang kabuhi. Bomocham. All right. Ini si Bombo Ria Momblana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Salamat gid da Bombo Ria Momblan sa imo sining follow-up report. Ang dugang mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa paday nga pagpalayag sa Bombo anay sa auto pagkatapos ang Bombo Network News. Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinagaw. Magandang tanghali Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Martes, Nobyembre 15 taong 2022 sa ating Christmas countdown, 40 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, kilalang election lawyer naghain na naman ng extremely urgent motion sa Supreme Court para igit pa rin ang paglalabas ng temporary restraining order laban sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taon. Ang Malacanang naman naghihintay din sa rekomendasyon ng mga eksperto ukol sa kinakailangang health protocol matapos maging close contact si Pangulong Marcos sa nagpositibong si COVID na si Cambodian Prime Minister Hun Sen. Samantala pa rin nga kukuha rin tayo ng reaksyon sa ilang mga nagtitinda pa rin ng asukal sa ilang pamilyan sa Metro Manila at mga saloobin na rin kaugnay sa inasahang rollback sa presyo ng asukal. At sa ating international news, ang bilyonaryong si Jeff Bezos usap-usapan matapos mangakong ipamumudmod ang kanyang kayamanan. Sa sports balita naman, ang Miami Heat na silat ng 1 point lamang ang powerhouse team na Phoenix Suns. At sa ating entertainment news, ang Department of Tourism todo ang galak matapos nahirangin ang Pilipinas bilang world's best beach destination. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, nais ngayon ang kilalang election lawyer na si Atty. Romulo Macalintal na agad na aksyonan daw ng Supreme Court ang kanyang petisyon na kumukwestiyon pa rin sa pagpapaliban ng halalan na isagasagawa sana sa Disyembre ngayong taon. Ayon kay Macalintal, naghaan ito ng extremely urgent motion sa Supreme Court upang igit pa rin ang paglalabas ng temporary restraining order laban sa pagpapatupad ng pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taong 2022. Kasama sa kanyang motion
ngayon ang hirit naman sa Supreme Court. Atasan ang Commission Elections sa COMELEC na ipahinto daw ang Republic Act 11935 o ang batas na nagpapaliban sa halalan sa dating planong Setyembre at ipinagpaliban na sa Oktubre ng susunod na taon. Dapat din naman ng atasan ng komisyon na ituloy ang kanilang calendar of activities at iba pang paghahanda sa halalan. Ito nila naman daw sa nakagastos na rin naman daw ang COMELEC sa paghahanda naman sa naturang halalan. Samantala, ginagawang hakbang ngayon ng Palasyo ng Malacanang matapos mapaulat yung nakasalumuhan ng Pangulong Marcos doon sa Cambodia. Ang Prime Minister po ng Cambodia ay nagpositibo rin sa COVID-19. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Hamito. Tuloy lamang ang trabaho ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa kabila ito ng ulat na lumabas kung saan ay kumpirmado na positibo sa COVID-19 ang Prime Minister ng Cambodia na kanyang personal na nakadaupang palad dun sa Cambodia na si Prime Minister Hun Sen. At dito nga, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi lamang si Pangulong Bongbong Marcos yung nakausap nito, kundi pati na ang iba pang world leaders. Maging si First Lady Lisa Marcos ay nagkaroon din ng pagkakataon na makalapit at makausap ng personal itong si Prime Minister Hun Sen. Kaya naman ay naghihintay ang Palasyo Malacanang kung ano magiging direktiba ng mga eksperto hinggil sa magiging health status at ganoon din yung pag-obserba sa kalagayan at kalusugan ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa ngayon wala namang ipinapakitang anumang sintomas kaya hindi nagpaawat ang Pangulo sa kanyang trabaho at nitong umaga ay pinulong niya ang mga opisyal ng National Economic Development Authority sa Palasyo Malacanang kung saan ay tinalakay ang mga long-term plans ng ating bansa para sa kinakailangan ng mga hakbang para dito sa patuloy na pagpapalago ng ating ekonomiya. At ayon nga kay NEDA Director General Secretary Arsenio Balisacan, importante ang mga tagubiling ito ng Pangulong Bongbong Marcos sapagkat ngayon ay nasa crucial na bahagi kung saan ay umaangat at kinakailangan ma-maintain ang momentum hanggang sa pagpasok ng susunod na taon. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni NEDA Director General Arsenio Balisacan. The President has ordered his cabinet to aggressively secure and pursue more opportunities for increased trade, which is why there is increased focus now on ratifying the Regional Comprehensive Economic Partnership or RCEP. This pursuit is a critical initiative to diversify our markets for goods and services strategically and signal to the world that the Philippines is open for business and investments and that we can compete on the global stage. Bahagi yan ng mensahe nitong si NEDA Secretary o Director General Arsenio Balisacan. At maliban nga dyan ay itong economic managers ay inuobserbahan din yung kanilang sarili sapagkat dun sa pulong sa ASEAN Summit ay nagkakalapit-lapit din sila pati yung mga opisyal ng Cambodia kung saan ay ngayon ay naka-self-isolate dahil nga dun sa pagpositibo sa COVID-19 ng Prime Minister na si Hun Sen ng bansang Cambodia. Bombo Elmar? Going back doon kay Cambodian Prime Minister Hun Sen dyan sa ASEAN Summit, napansin natin sa mga video, Bombo, wala silang mga face mask, usap at nagkaka-expose sa bawat isa. Magkalapitan, talagang wala silang mga pananggalan kung sakasakali. Yung meeting ba dyan sa ilang mga top economic officials ng Pangulong Marcos, paano bang sistema nila dyan? Isang room lang ba o virtual ang Pangulong Marcos? Bombo Dennis? Nakita natin kanina, magkakaharap naman sila, Bombo Elmar. Nasa isang table, magkakaharap yung mga opisyal ng NEDA and of course si Pangulong Bongbong Marcos ay magkakaharap naman doon sa nasabing meeting. At naghihintay ang Pangulo kung ano ay yung magiging direktiba rito ng mga eksperto. Lalo't meron naman siyang sariling doktor at ganun din yung gabay ng Department of Health sa kasalukuyan para mapawi ang pangamba ng ating mga kababayan at lalo na yung kanyang mga taga-suporta, wala namang pinapakitang senyales o mga sintomas ng COVID-19 si Pangulong Bongbong Marcos. Dati na rin siyang tinamaan ito, so pamilyar na siya. Kung siya man ay may sintomas, kusa itong inilalabas sa publiko dahil bahagi ng obligasyon ng isang opisyal ng bansa na ilahad
kung ano kanyang kalagayan, pangkalusugan, lalo na kung ito'y makakaapekto sa ilang bahagi ng kanyang trabaho. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, good news naman doon sa mga sumasakay yung nagko-commute dyan sa Metro Manila National Capital Region. Abay, mas inagahan daw yung libre daw dyan sa EDSA busway na bumabaybay dyan sa Kabaan. At nag-decision nga daw rito ang Department of Transportation o DOTR. May mga updates pa niyan si Bombo Chill Imprido. Mas maaga nang ipatutupad ang 24/7 operations na libreng sakay sa EDSA busway sa darating na December 1. Ito ay matapos inanunsyo ng Department of Transportation bilang tugon sa inaasahang pagdagsa ng pasahero ngayong darating na Kapaskuhan. Ito umano ay isang paraan upang siguruhin na may masasakyan ang lahat ng pasahero sa operating hours sa EDSA busway kasunod ng pag-extend ng mall hours mula 11 a.m. hanggang 11 p.m. Ikinatuwa naman ng ilang commuters ang pagbabago ng schedule ng libreng sakay, lalo na't malaking tipid rin ito. Pakinggan natin ang naging pahayag ng commuter na si Jerry Butaan. Masaya po kasi wala ka pong babayaran. Ang laki kasi ng tipid mo kasi kung pupunta ka ng monumento, mahigit 40. Ngayon wala kang babayaran. Okay lang kung mas maganda po sana kung extend. Kung matatandaan, December 15 unang inanunsyo ang simula ng libreng sakay na mas pinaaga na ngayon. Paiigtingin rin ang seguridad ng mga pasahero para sa matiwasay na pagsakay at pagbaba ng bawat commuter, lalo na yung mga nagtatrabaho sa BPO company at mga empleyado ng mall bilang pagpapalawig din ng oras ng operasyon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, madako naman tayo, maki-update naman tayo sa ginagawang pagdalo ngayon ng Department of Justice, lalo na sa panguna nitong si Secretary Remulla. Doon po naman sa ginaganap na United Nations Human Rights Council report. At may mga detalye pa niyan si Bombo Gerald Ulip. Bombo Elmar, Bombo Jane, tiniyak ngayon ng Department of Justice na mabilis na mabibigyan ng hustisya itong mga patayan sa bansa, yung mga iniugnay dito pa rin sa tinatawag na extrajudicial killings at iba pang mga patayan. Yan yung sinabi nga ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa United Nations Human Rights Council o itong UNHRC. Inihalimbawa ni Remulla itong mabilis na pag-usad ng kaso ng pagpaslang sa mamamahayag na si Percy Lapid. Anya, sa loob lamang ng 17 araw mula nang nagarapa ang pamamaslang ay nakumpleto na itong investigasyon maging ng case build-up at paghahain ng reklamo laban pa rin sa mga high-ranking government officials na kauna-unahan daw sa ilang dekada. Patuloy din naman isinasaayos ng bansa ang sistema para maprotektahan at mapromote ang karapatang pantaw kabilang na itong pagtugon sa war on drugs. Aktibo rin naman ang bansa sa pagkipagtulungan dito sa tinatawag na democratic space. Kaugnay niya, narito ang tinig ni Justice Secretary Remulla. In the recent case of journalist Percy Lapid, who was assassinated, we were able to take resolute and proactive action upon the express directive of the President himself. In 17 days since we were assigned to the case, we completed the investigation, case build-up, and filing of charges against a high-ranking government official, the first in decades. In the process, we uncovered a deeply rooted criminal enterprise inside the corrections pillar, another pillar of our justice system. Sa isinagawang pagpupulong Bombo Elmar ng mga miyembro ng United Nations Human Rights Council ay hiniling ng mga miyembro na tugunan itong mga problema pa rin sa karapatang pantao dito sa Pilipinas. Bombo Gerald, okay, go ahead, Bombo Elmar. parang humabol yung kaso kay Percy Lapid. So doon pinagyabang ng Department of Justice doon sa Human Rights sa International Council na yan, Bombo Gerald, ha? Bomba Elmar. Actually, mabilis naman talaga kasi 17 days nandyan na yung investigation, case build-up at nagdutangan yung iba't ibang mga testigo na sa ngayon ay patuloy pa rin iniimbestigahan. So yan talaga at tiniyak din
Justice Secretary na sa ilalim daw ng Marcos administration asahan na malulutas itong kaugnay na mga kaso dito sa ating bansa para mabigyan ng hustisya yung pamilya ng mga biktima, lalong-lalo na itong mga tinatawag na extrajudicial killings noong nakarang administrasyon, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa mamaya ang detalye ng mga balita. Ilang mga nagtitinda, reaksyon pa rin dito sa mga pamilya kaugnay pa naman sa balaki ng gobyerno na dapat nang i-roll back yung presyo nga ng asukal. At may update din tayo kaugnay pa rin naman sa mga resulta ng laro ng NBA Games. Samantala muna. Sa dagdag pang balita, itinalaga si Dr. Eric Tayag bilang Undersecretary ng Department of Health sa ilalim yan ng Administrasyong Marcos. Ang appointment ay kinumpirma mismo ni Tayag. Gayunpaman, wala pang inilabas na impormasyon ang palasyo sa pinakabagong appointment ni Tayag sa Department of Health. Si Tayag ay nagsilbi rin sa Department of Health bilang Assistant Secretary. Samantala naman, sa Kamara de Representantes naman, yung panukalang mapigilan yung pang-abuso sa mga senior citizens, patuloy pa rin isinusulong doon ng ilang mga mamabatas at ginarin yung mungkahing ibaba pa rin yung retirement age. Yan din ay pinapanukala dyan. At nandoon si Bombo Annalise Soberano. Isinusulong ng isang mambabatas ang panukala na protektahan ang mga senior citizen laban sa pang-aabuso. Ang House Bill 511 o ang Senior Citizens Protection Act ay inaakda ni 2nd District Agusan del Norte Representative Dale Corvera. Ang nasabing panukala ay naglalayong gawing krimen ang pang-aabuso at pag-abandona sa mga senior citizen. Nakahanda rin si Corvera na pag-aralan ang mungkahing ibaba sa retirement age na 65 ang pagtanggap ng incentives ng mga senior citizen. Naniniwala kasi siyang mahirap nang abutin ng mga nakakatanda ang 100 taong gulang, pero sakali mang mayroong umabot sa ganitong edad, siyak na hindi na anya ito ma-enjoy pa ng senior citizen. Sa katunayan, may ilan pang mga insidente na napunta na lamang sa mata anak ang 100,000 incentive ng isang centenarian na dumating pa sa puntong ito ay pinagtatalunan pa. Kaya naman napapanahon na siguro ayon sa Solon na maibaba na ang edad sa mga senior citizen na maaaring makatanggap ng incentive nang sa gayoy mapakinabangan o masulit pa nila ang kanilang matatanggap na incentive. Kwento pa kasi ni Corvera noong naupo siyang alkalde sa Kabadbaran at naging gobernador sa Agusan del Norte, mayroon silang isinusulong na programa na kung sumapit na sa edad na 90 or 85 ang isang senior citizen, binibigyan nila ng 50,000 hanggang 70,000 pesos incentives. Kapag umabot naman ayon kay Corvera ng 100 years old, karagdagang 100,000 incentives ang kanilang ibinibigay sa mga nakakatanda sa kanilang lalawigan. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Dale Corvera. Yung lalaman ng mga abuso against senior citizens. At ano pa nga, worse pa nga, ang abuse against senior citizens hindi lang nanggagaling sa ibang tao, mismo from the family. Family members may pag-abuso. Kaya dapat i-criminalize natin yung hindi lang physical abuse, kasama na yung psychological abuse, yung abuse sa pera ng senior citizen. Kasi marami tayong narinig na ganyan Kaya ginawa natin ng bill. Hopefully baka matulungan din tayo maipasa yun. Ang pahayag ni Representative Dale Corvera. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita, tumaas ang bilang ng obesity lalong-lalo na sa mga bata dahil yan si COVID-19 pandemic. Base ito sa bagong survey na ginawa ng pamahalaan. Nakasaad sa 2021 Expanded National Nutrition Survey ng Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute, lumalabas na ang obesity rate sa mga bata na nag-edad 0 hanggang 5 ay nasa 3.5%.
habang ang 5 hanggang 10 years old ay nakapagtala ng 14%. Ang parehong trend ay nakita rin sa mga matatandang tao na may isa sa bawat 10 kabataan at 4 sa 10 matatanda ay sobra sa timbang o napakataba. Sinabi pa ng survey na 10% ng mga nasa hustong gulang na 20 hanggang 59 years old ay napakataba. Sa mga matatandang may edad naman na 60 years old pataas, 6.2% ay napakataba at 11.8 naman ay talamak na kulang sa energy. Sa isa pang aspeto, sinabi ng survey na isa sa bawat 4 na batang Pilipino na wala pang 5 taong gulang ang nakakaranas ng pagkabansot sa paglaki o stunted growth. Ginawang survey sa 141,189 na mga Pilipino sa pagitan nito ng July 2021 at June 2022 sa 37 lalawigan at lungsod sa bansa. Pagsisikap ito ng pamahalaan na sukati ng mga kondisyon ng kalusugan at seguridad sa pagkain ng mga Pilipino sa kasagsagan ng pandemya. Ang data ay maaaring magamit naman sa kalaunan upang gumawa ng mga patakaran at programa tungo sa ganap na paggaling mula sa pandemya. Samantala naman sa ibang balita, ang gobyerno ay kikilos na raw upang may baba pa, magkaroon pa ng rollback doon sa presyo ng asukal talaga sa bansa. Ilan pa sa mga reaksyon sa ilang pamilihan sa Metro Manila. May mga detalye niyan si Bombo JC Galvez. Iba't ibang naging saloobin ng ilang mga nagtitinda ng asukal sa ilang mga pamilyan sa Metro Manila kaugnay sa inaasang rollback sa presyo ng asukal sa merkado. Sa panayam ng Bombo Radyo, ang ilang mga nagtitinda ay nagagalak sapagkat nag-umpisa na raw umano ang rollback sa presyo ng asukal, samantalang ilan naman ay dismayado sapagkat babataas daw ang presyo ng mga ito. Ayon kay Nanay Lorena Santiago, mahigit 2 dekada nang nagtitinda sa palengke, babataas daw ang presyo ng asukal na kanilang itinitinda. Dagdag pa niya, matapos daw ang 2 linggong rollback, bumalik na naman daw ang aumento sa presyo ng asukal na kung saan ay 200 daw kada isang sako. Ang itinataas nito mas mataas sa dati nilang kuha. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Nanay Lorena Santiago. Nangyari naman, kaya lang mababa lang. Kaya lang after mga 2 weeks, bumalik na naman sa dati, mas tumaas pa ng konti. 200 bawat isang sako ang tinataas. Medyo mahina. Siyempre yung iba, naghahanap ng mas mura, kaya wala naman kami magawa, ganun talaga yung presyo. 90, 95, ganun. Yung brown, ganun din, 90. Ang puti, nasa 100, 105, ganun. Malamang, nako. Sigurado yung pagdating ng December, tataas ulit yan. Yan ang bahagi ng pahayag ni Nanay Lorena Santiago. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Jane, ayon naman kay Ken, nagsimula na raw ang pagbaba ng presyo ng asukal na kung sana ay kinagalak naman niya bilang isang seller. Halos 10% raw umano ang ibinaba ng presyo ng asukal, kaya naman ay nagbaba rin sila ng presyo. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Ken sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Masaya, siyempre bumaba po, laki po ng binaba ng asukal. Kaya okay din para sa amin, lalo sa mga namimili. Ang laki ng binaba, halos 10% ang binaba ng asukal. Okay naman po, nakakabenta naman po. Kasi pag bumaba na rin naman yung asukal, kaya nagbaba rin kami ng presyo. Ang laki ng binaba nga po, lahat ng asukal, malaking binaba. 200 per sako. Kaya ang magkano lang din ang bentahan namin. Dating 110, ngayon 90, 85. Una rito, ayon sa Sugar Regulatory Administration, asahan daw umano ang pagbaba ng presyo ng asukal dahil sa pagdating ng inangkat na asukal ng milling season. Kung matatandaan, ang output ng bansa para sa hilaw at pinong asukal ay tumaas noong kalagitnaan ng Oktubre, ayon yan sa latest figures na inilabas ng Sugar Regulatory Administration. Habang ang gobyerno naman ay patuloy na nagpapanatili ng mga presyo dahil sa malaking demand sa merkado. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan.
Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, Gun Safety and Proper Handling of Handgun Seminar isinagawa ng Philippine National Police sa ilang miyembro ng media. May pagulat si Bombo Marlene Padiernos. Tama ka dyan, Bombo J, nagsagawa ang Philippine National Police ng Gun Safety and Proper Handling of Handgun Seminar sa ilang miyembro ng media ngayong araw dito sa Camp Karingal Firing Range sa bahagian ng Quezon City. Sa pangunguna ni PNP Chief Police General Rodolfo Alzarin Jr. kasama si Quezon City Police District Director Brigadier General Nicolas Torre III, isinagawa ang nasabing seminar kung saan sumalang din mismo sila sa live firing. Paliwanag ni PNP Chief Azurin, ang seminar na ito ay bahagi ng dagdag na proteksyon para sa mga mamahayag dahil patidaan niya ng lahat ang banta sa buhay na kinakarap ng mga ito sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Sa gitna ito ng mga napapaulat na media killings sa iba't ibang bahagi ng ating bansa at kabilang na nga riyan ang Percy Lapid killing na malaking kaso na patuloy na iniimbestigahan ngayon ng mga otoridad. Ngunit bukod niya sa security purposes ay sinabi rin ni Azurin na isa rin ito bilang uri ng sports o di kaya tension at stress reliever ng isang tao. Paano pa natin ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. This is just part of telling our media friends na paminsan-minsan kung hindi tayo trabaho, mag-practice din tayo, punta tayo sa firing range para sa ganun ay at least makita natin kung kailangan natin na i-enhance ang ating mga shooting skills. Generally, we wanted to inform our media friends na let's partner. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Police General Rodolfo Azurin Jr. Samantala dito sa seminar na ito ay itinuro din ni Major Eric Alinio, ang training section chief dito sa Camp Karingal, ang ilang rules sa tamang paghawak at paggamit ng baril. Kabilang na nga riyan yung range rules, 4 rules of gun safety, firearms identification, loading of clearing of handgun, and fundamentals of shooting at gayon din yung dry and live firing. Sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Jenny, nagpapatuloy pa rin itong nasabing seminar at aktibidad dito nga sa ilang miyembro ng media na dinaluhan ng halos nasa 50 katao, Bombo Elmar. Bombo Marlene, saan ka ba nakatama? Naka-bullseye ka ba o puro sa sahig, Bombo Marlene, sa pader? Bombo Marlene? Actually, Bombo Elmar, yung first try namin kasi ang pinagawa sa amin is unang shot, tapos 2 bala, tapos 3 bala. Yung first phase o first part nung ginagawa naming firing, naka-bullseye ako, Bombo Elmar. Pero yung pinatry na sa akin, yung 6 na shot na sunod-sunod, yun, Bombo Elmar, puro lupa yung tinamaan ng aking baril. Nakita ko sa video, para kang nakapikit ng mata habang bumabaril. Ano yan? 45 ba yan? Na 9mm? Anong klaseng ginamit nyo dyan? Tama ko dyan, Bombo Elmar. 45mm itong ginamit namin na baril. At saka, kailangan talaga nakapikit yung isang mata para ma-check ko, 2 mata yata nakapikit sa'yo, Bombo Marlene. Paano ka tatama? Sige, maraming salamat. Congrats dyan, Bombo Marlene. Maraming salamat. Live mula Quezon City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, doon sa Visayas, areang Visayan Sea ay nagsagawa na rin simula ngayong araw ang tinatawag na close season para naman sa ating mga mangingisda. May nakuha impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Nagsimula na ngayong araw ang 3 buwan na close season ng Visayan Sea. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Remia Apari, Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6, sinabi nito na simula ngayong araw, Nobyembre 15 hanggang Pebrero 15, maigpit na ipagbabawal ang pangisda ng mga sardines, herrings at makerel sa Visayan Sea. Layunin nito ayon kay Apari na makapag-replenish sa mga isda, mga tuloy, tambana, tabagaka, balantsong, gumaa, bulao at hasasa ang mga klaseng isda na ipinagbabawal munang hulihin. Hinikayat naman ni Pari ang mga munisipal at komersyal na mga mangisda na magpahinga muna sa paghuli, pagbebenta at pagmamarketing ng mga nabanggit na isda sa loob na na-establish na boundaries.
Ang delineation ng Visayan Sea na sakop ng close season ay magsisimula mula Danao River sa Escalante City sa Negros Occidental hanggang sa tip ng Santa Fe sa Cebu. Magpapatuloy ito sa Madre Deo, Cebu hanggang sa Gigantes Island sa Carles, Iloilo, kung saan ang lighthouse ang magsisilbing marker at magkokonekta ito horizontally sa Olotayan Island hanggang sa Rojas City. Sa pagitan naman ng Iloilo at Negros Occidental, magsisimula ang boundary mula Talisay River sa Barotac Nuevo hanggang Tumonton Point sa Ibi, Magalona at sa huli, balik sa Danao River. Nagsimula na ngayong araw yung close season ng Visayan Sea, November 15 hanggang February 15 to 2023. During close season, ipinagbabawal ang mga tulad ng samban, mackerel, hasa-hasa, gumaa, at saka yung tinatawag namin dito na yung maliliit, juvenile na lupoy, maliit na tamban. So yun yung mga species na isda na pinagbabawal during close season dito sa Visayan. Si BIFAR Region 6 Director Rimia Apari. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Losada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Ang pasok naman sa lahat ng antas sa buong Albay, suspendido dahil sa nararanasang masamang lagay ng panahon. May karagdagang detalyang Bombo Radio Ligaspi. Suspendido na ang pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong mga paaralan sa buong lalawigan ng Albay dahil yan sa nararanasang masamang lagay ng panahon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Albay Governor Noel Rosal, sinabi nito na ang naturang suspensyon ay dahil sa napakalakas na ulan na nararanasan sa buong lalawigan simula pa kagabi hanggang nitong buong araw. Kaugnay nito ay humingi rin ng dispensa ang gobernador dahil sa delay ng pagpapalabas ng abiso, gayong nasa paaralan na ang karamihan sa mga mag-aaral. Paliwanag ng opisyal na walang warning ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, kaya nagkaroon ng kaunting delay sa class suspension. Dagdag pa ni Rosana, nais lamang naingatan ng provincial government na maipit sa mga posibleng pagbaha ang mga mag-aaral, kaya minabuti na rin na magpatupad ng class suspension. Samantala sa hiwalay na panayam naman kay Puduran MDRRMO Head Noel Ordoña, ay sinabi nito na walang suspensyon sa biyahe ng mga sasakyang pandagat dahil wala namang nakataas na gale warning, subalit pinag-iingat pa rin ng mga maliliit na sasakyang pandagat sa kanilang pagpalaot. So medyo delay pero we have to suspend the classes. Kaya nangapodan ako sa kabus ng mga DepEd and pati na siguro yung college na o levels na. Kasi ang pitakutan ko magbaha. No? Si Governor Noel Rosal. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! 29 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Ihabol muna natin yung balita dyan sa may lugar ng Basilan. Dilan sa itong peace talk sa pagitan ng tropa ng pamalatang Moro Islamic Liberation Front na sa linyang Star FM Zamboanga. Matagumpay na nagkaroon ng opisyal na peace talk sa pagitan ng gobyerno kontra Moro Islamic Liberation Front or MILF matapos ang madugong bakbakan kamakailan lang sa Ulitan, Ungkaya, Pucan, probinsya ng Basilan na kung saan nagresulta ng pagkasawi ng 3 sundalo at 13 dito ang nasugatan. Sa naging pahayag ni Secretary Carlito G. Galvez Jr., Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o PAPRU, na mas papaigtingin pa nila ang seguridad na magkaroon ng maayos na komunikasyon sa bawat partido, kasama na rito ang iba pang kawani ng gobyerno at panig ng MILF. Ang maganda naman dito isa na de-escalate natin kaagad at ang importante yung meron tayong talagang way forward na nakaisa na yung armed forces at saka yung MILF. Kinumpirma din ito ni Brigade General Arturo G. Rojas ng Philippine Navy at Acting Commander ng Western Mindanao Command na kahapon lamang ay nagtungo ito sa Basilan para sa isang pagpupulong at dito na rin nagkaroon ng kasunduan sa panig ng MILF. Hinihimok nito na pananatilihin nila ang maayos na komunikasyon at pagkakaisa na maitatag ang maayos na relasyon kontra militar. Ito ay upang maiwasan na maulit ang ganitong insidente. Following this incident,
Kumbaga na-direct natin yung both parties to regularly meet and again, to observe yung mga protocols, no? Samantala, ang mga opisyal naman ng MILF ay nagpahayag ng kanilang suporta sa kampanya ng militar na alisin ang banta, partikular dito ang mga labi sa grupo ng Abu Sayyaf at iba pang lawless group. At yan ang ulat mula rito sa 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam niyo ba kung ano ang tawag sa traditional Argentinian Christmas drink? Ito ay ang tinatawag na Anana Fizz. Ito ay gawa sa cider at pineapple juice. Kadalasan itong iniinom sa mga may hangover. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 40 days to go bago ang Pasko. At iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. At mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sining las 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini karon nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sini nga pagpangalagad kay istoryahan aton ining dugang nga mga balita kag impormasyon. Ang committee karon iya nga konsidiin amo ni ang in charge sa pag-develop or mga developments ng infrastructure nakapasar na asang 1,782 or 1.782 billion pesos nga proposed budget para sa rehabilitasyon sa halit ni Bagyo Paeng sa Western Visayas. Inaprobahan ini sang Infrastructure Development Committee kag may mga lihok na diri nga patigayunon karon. Ini kasunod sang pagsinapol man kaupod sa kay Mayor Jerry Treñas bilang amo ang chairman karon sang committee ba sa aton sini karon iya nga mga kabombo hibaloon naton kung ano pagid ang dugang sini nga mga impormasyon tuhoy sa nasambit sini karon iya nga pagpasar sang budget. Sa linya naton sa Sinimatinyon si Mayor Jerry Treñas. Mayor Treñas, sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto. Bombo Cham, mayang ugtugin no kag sa tanan naton nga tagpalamenti mayang ugtugin. Yes, Mayor, ang 1.782 billion pesos nga proposed budget na aprobahan gid man sa Infrastructure Development Committee, Mayor Treñas, sir. Yes, palagas na gini, no? Padala ta kay Presidente, padala ta kay Senate President, kay Speaker, sa Chairman sa Appropriations, kag sa Finance, kag sa aton nga DPWH, no? Kabay pa na makalagas ining base bisan pila lang, kundi makadugang-dugang man, amo ni kinahanglan ta para restoration. Ini restoration pa lang ini Mayor sa mga nagkalaguba na halita ni Bagyo Paeng or may dala na diri iya nga iban pagid nga mga proyekto nga makapugong man sa future nga pagbaha-baha? Restoration pa lang ni Bombo Cham, no? Lagson ta pa ni ang padason namon nga meeting amo na ni para sa prevention sang baha. Alright, how about sa Panay River Basin Development Project, Mayor? Kumusta? Well, finally, NCIP issued their certificate para nga makasigi na ang NIA sa ilang feasibility study. No? It's been taking so long for NCIP to give this extension lang ni. No? Ay nahatag naman nila sa una. That's why sa sunod nga meeting, imbitaron namon ang chairman sa commission para explicar yaman nga ang ginapabudlayan nila ang mga project study sa Panay. So, I do believe, Mayor, dumakapilaman kami sa nga naistoryahan ang party sa Panay River Basin Development Project. Do sumong ang gindi nga mamasingidas na masugod na, Mayor? Isugdan na ang feasibility study, no? And we will try to fast track it para madayon na gitni. Sa Capiz to, 6 na patay, no?
Sinong magabenepisyo gid sa Panay River Basin Development Project, Mayor? Ang ato ning mga pumluyo sa Capiz. Sa Capiz ya alone. Yes, Capiz gini. May project na ni Mayor kung pila ang amount? Why pa kay feasibility study pa lang ni. Feasibility studies pa lang. Alright, Mayor, balik-balikan kung 1.78 billion pesos to malang na-mentionar naton. Ini para ni sa mga nagkalaguba, paano ini-distribute sa bilog nga Western Visayas? Well, before 3 o'clock, mapadala akong kopya siguro sa inyo tanan. Pero ang dako gining bulk makadto sa Antique. Kaya damo gid yan naguba dito sa Antique. So, but this is for the whole of Region 6. Alright. So sige Mayor, ang hulat-lato namon ang dugang pag-insining nga mga informasyon na ang piho lang ni Subong, Mayor. Ang amount lang. But we will send to you the details before 3 o'clock. Alright. Okay. Sige. Mayor, do nagtaas naman kay imo sining nga tingog sa inyo sining nga pagsinapol? Well, daw ka-exasperating ni bala sang NCIP, a national government agency, nga tani nga buligan na lang ni tanan ang mga ahensya man sa gobyerno like NIA para nga mapadasig ang implementation ng projects. But it seems nga ginapabalik-balik nila na tubayan kung ay kita nagamiting do mapabayaan lang. And we are doing this for the whole of Panay, no? Because Typhoon Paeng really showed kinanlan ni mga infrastructure nga dugay na ni na planuhan pero because nga mga government bureaucracy kag pabalik-balik nadugayan naman eh. With this development, Mayor, do you think nga ano na ni Subong mataga na sa nagakigo nga pagtamod? Well, ini FS pa lang, no? Once nga ma-implement ko nun, balik naman ta sa NCIP. Di ka ba pa that time, Mayor? Di na mabudlayan? Di na pag-ipasapasa kag balik-balik? Well, I am now going to invite the chairman of NCIP to come here to Iloilo so that she can attend the meeting or he can attend the meeting. I don't even know her. Alright. Sige. Mayor Treñas, thank you so much for your time, Mayor. Salamat kid. Maing hapon sa luwat. Thank you, Gid. Gamehapon. Dari wabit si Mayor Jerry Treñas. Ay kabalo ka mo Banuado medyo labot naman sa punto. Siguro na puno ang aton sining alkalde. Kagina sa meeting nila dito sa kaupod sa nagkalilain sini iyang ahensya sa gobyerno. Doon na ugot-ugot kurong aton sining alkalde nakabuya naman sa mga makahang sining tinaga batok sa NCIP kinukasubong kurong amuning rason nga gina-dribble-dribble, gina-delay, ginapabalik-balik nga kung sa diin ining proyekto kung tani ining para iya sa Panay River Basin Development Project dako ginang mabulig sa aton sining mga kabombo. No? Partikularmente sa Capiz kon sa eksplanasyon pagani isang aton sining alkalde do kasubong niya sang dam. No? Ining Panay River Basin Development Project sa Capiz. Nga kung sa diin kung may tsimpo nga mabaskog ang bundak sang ulan, may ara abi sang bago or sang bagyo nga nagadala bala sang madamo nga volume sang tubig ulan. So diri ni masupot ang tubig. So hindi siya magdirekta sa aton sini nga mga kabumbo. Nga kung sa diin, ini man ang isa sa mga pamaagi agud nga hindi pagbahaon ang probinsya sang Capiz. Kag siyempre kung halin to sa Capiz, padulhog diri sa probinsya sang Iloilo, hindi naman diri iya kita pagbahaon sang tuman iya kataas nga level sang tubig. Amo sini ang isa sa mga pulos sang Panay River Basin Development Project sa aton sini nga mga kabumbo nga kung sa diinti ginakinahanglan sining ang pagtratar is with sense of urgency kay kadako sang kapuslanan sini saton in terms iya sa pagpugong sa pagluntad sang flash flood.
sa aton sini nga mga kabumbo. Ma-address man sini Banwa ang problema sa supply sa potable water dito ya sa probinsya sa Capiz. And eventuality siguro makatilaw man ang pila ka mga kabanwahanan diri iya sa probinsya sa Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo, ugaling kiti sa nasiling na gani sa aton sini ang alkalde, daw kasubong nga ginapabuyan-buyanan sa NCIP. That is why nga na akig kagina ang alkalde. Kaga nakapamangkot nga sinya ti anom na to nagkalamatay sa Capiz. May nabulig ka mo dito. Ti sabat ko no sa NCIP niya, waigid. Sinya ti amo na lang ni sining mabulig nga magsugod na, mayara na sa feasibility studies ining Panay River Basin Development Project sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sandig pa sa mga impormasyon nga aton sini nga nakuha sa aton sini nga mga kabumbo, ang resolution number 9 nga nagari-endorse sa resolution number 1 sang 2018 painigin pasar ining pag-fast track sa nga 19.78 billion pesos nga project proposal sa nga National Irrigation Administration sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti sandig sa nasambit nga resolusyon, makasabat ini sa masami nga pagbaha sa aton sini nga mga kabumbo. Kaysa nasiling tana, mag-aakto ini bilang dam o reservoir, floodway cut-off channel kag improvement sang major secondary drains nga maga-benefit sang ginalubanta 11,460 hectares sang highly susceptible sa baha sa Panay sa aton sini mga kabumbo. Ti ko madumduman pa ang mga na-experiensyahan sang probinsya sang Capiz bangod sa kay Tropical Depression Agaton sa bulan sang Abril nga amuning pinakalala nga nabatsyagan sang aton sini mga kabumbo dito sa Capiz nga naglabot na punto nga nagsalaka sila sa babaw sang ila sini matop. Nga kung balik-balikan ta ang mga nag-agi sini iya nga mga bagyo, katulad ni Bagyo Ursula, Bagyo Odette, Bagyo Yolanda, why niya nakapasaka sa ila babaw atop. Tisang tsimpo ni Bagyo Agaton, sandig sa report sa Regional Development o Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, 316 ka mga barangay sa Capiz ang flooded. Ti ang ining pagbaha-baha naglabot diri sa northern part sang Iloilo nga attributed sa Panay River sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti suno gani diri sa National Economic and Development Authority nagakinanglan nga makasecure sang bag-o nga certification precondition o kun CP nagikan sa National Commission on Indigenous People o kun NCIP nga kung sa diin ang ila sini iya nga previous nga permit nag-expire na sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti napurnada ang nasambit sini karon iya nga project re-endorsement bangod man sa Omnibus Election Code sa aton sini karon iya nga mga kabumbo during the election period. Ti isa man ini kagina sa nagapainit sa ulo sa aton sini alkalde. Ano pa ya kuno ang ginahulat sa National Commission on Indigenous People or NCIP nga ang ginapasapasa sini Banwa ang mga kinahanglanon or ang mga dokumento para iya nga masuguran na feasibility study sang Panay River Basin Development Project sa aton sini nga mga kabumbo. Samtang gin-aprobahan naman iya sang Infrastructure Development Committee ang 1.782 billion pesos nga proposed budget para sa rehabilitasyon ni Bagyo Paeng. Kag ang majority sining nasambit nga pondo ang magakadto naman sa probinsya kang Antique. Bangod ang probinsya kang Antique sa aton sini nga mga kabumbo, amo sining dako nga nahalitan.
sa aton sini nga matag palamati. Titinghuaan ini sang Infrastructure Development Committee kung si Mayor pagani bilang chairman sinya ti ipadala naton ini sa bahin karon sang Kongreso, sang Senado, sa opisina sang aton sini nga presidente, kag sa DPWH Central Office, no? Para iya nga mahingagaw ini banwa, ana sambit karon iya nga pundo for rehabilitation. Oh, ti kabay pa sa aton sini nga mga tagpalamati, kag kabay pa nga ining pundo makadto gid iya tanan sa proyekto sa rehabilitasyon, hindi kay basi maigo naman ni sa working hand in hand bala, no? Kung madumduman nyo pa kung anong butsilingon sa working hand in hand, sa aton sinimatag palamati. 47 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Pagbalik ta, mangin kaupod naton si Director Remia Apare sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources tuhoy sa sining Fisheries Administrative Order number 167-3, may kantanan sa close season para sa conservation sang sardines, kag herrings and mackerels sa Visayan Sea. Botsilingon may 3 bulan nga pagpaiway sa pagpangdakop sa mga nagkalinain sini nga sahi isa nga isda. Ini sila para iya nga mag-spawn, para nga magdamo, para nga may supply kita, may bastante kita nga supply pagkatapos sining close season or pag-open season na. Balikan nato nini pagkatapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makita-na, ilabi na online.
Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abokado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit,
muscle aches. Magatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Pangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Diri man sa aton sini nga palatuntunan sa aton sini karon nga matag palamatigin pagwa sang Bureau of Fisheries and Aquatic Administration ining Fisheries Administrative Order number 167-3, no? Sa aton sini nga mga kabombo nga kun sa diin naga-establisar sang close season para iya sa conservation sang sardines kaga herring subong ba ang mackerels sa Visayan Sea. Ano pa ginang dapat sini naton nga mahibaluan tuhoy sa nasambitan sining administrative order? We have on the line Director Remya Apari. Director Apari, ma'am, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombohanay sa tumayong hapon. Hello, Bombo Cham. Hello. Mayong odto sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radio. Yes, Director. Anong dapat sini mahibaluan sa aton sini iya nga mga kabombo? Hilabi na ang aton sini iya nga mga manog pangisda tuhoy sa administrative order number 167-3, Director Apari, ma'am. Ang establishment sa close season sa Visayan Sea or the Fisheries Administrative Order 167-3, amo ni ang close season naton. Amo ni ang close season naton, meaning ginadumilian ang pagpanguha, pagposisyon, pagbaligya sang tatlo ka species dira sa Visayan Sea, amo ang sardines, herring, mackerel, o kung amo ni mga balansyong, sabagak. Hello? Yes, Director. Kapag gumaang sa hasa. So, sa tatlo ka bulan, mahalin ni sa subong nga adlaw, November 15, bali tatlo ka bulan ang aton nga close season hanggang February 15 of 2023. So, dumilian ang pagkuha tungod nga ang katuyuan, itugutan naton nga ang kaya mo niyang spawning season sang tatlo ka species nga hinambis ko. We'll be allowing them to spawn, magbiti ang garbihod, makadugang sa populasyon. Then ang mga magagmay, actually ang lupoy, no, kung mga juveniles sang tamban, we'll be allowing them to grow bigger para nga mas dako ang bilin niya, and then it will contribute para sa income ng fisher folk. So this is something to do nga magdamo ang purpose ng padamuon naton ang isda during the period na may close season kita. Kung baga pahuwayan anay ang Visayan Sea, certain sang Visayan Sea during close season para ma-protect, ma-manage naton ang pagdamo sang amo na nga species. Aha. Ining 3 months ang close season, makapektuayhan sa supply sang isda diri sa Western Visayas, Director? So far, for pila na katinoig, no? 10, 15 years na nag-monitor kami. Of course, mabuhinan gid man sang supply sang amo na nga mga isda. But then, ang Region 6, may ara pa kita nga kuwaan, aside from sa capture fisheries, pwede natin sa aquaculture sa mga puno. So, hindi kita magka-problema nga makulangan kita sang isda because ang Region 6, 107% fish sufficient. Oo. Ang nagapuno sang kulang once sa close season,
may ara kita nga sa aquaculture, amo na mga bangos, ang tilapia, amo na. Kag other species sa capture fishery. Aha. All right. Ini nga mga species ang isda abi direktor do amo gining masaming ginakonsumo sa ngaton sini nga mga kabumbo kay magluwas nga medyo bulubarato ini tama ka common sa mga merkado bala naton. Tikon may ara kita sa close season sini sa ila, so mapili sila sa ibang species ang isda. Sa inyo sini nga monitoring na siling muna in terms ng presyo abis ang kinilo, may ara kita sa nga comparison sa sini mga species ikumparar nimo sa mga available nga halin iya sa gin aquaculture naton, director. Kung ikumpara mo, barato gid man ang barato gid man tong tatlo ka species, no? Mga tamban, tabakak, siyempre barato gid na gumahasa-asa. Pero kung kumpara mo sa bangos, daw amo man comparable ang presyo nila. Although lami gid man ang halin sa dagat di bala. Pero kung bangros, so kung ay nagit man ang kita ng mga tao basta lang may isda, okay lang naman kung halin man sa punong o kung halin sa dagat. And then amo na kung i-compare naton ang amo na nga mga isda compare sa presyo sang bangros sa Sumbong, daw puro parehas lang, although comparable siya, hindi siya maglayo ang presyohanay. Alright. Pahanumdom pagid sa mga kabumbo naton, director, hindi lang niya kay siling do reminder or whatsoever kay may lakip ini nga mga penalty sa kung sino man na maglapas sa Direktora Parimam. Yes, may penalty kita under sa FA 167-3 amo ang 6,000 nga penalty, no, in violation, and then confiscation sang catch o confiscation sang isda nga naara sa posisyon nila, plus ang pag-confiscate man sang ila permit. So amo nang penalty under sa close season. All right. Sige. Oh, may mga fines man ini sila nga sarang iya nga bayaran pananglitan nga mag-violate sila, director, no? Amo tong inumber ko 6,000 pesos. Okay. Sige. Director, thank you so much for your time diri sa Bombo Radio maayong hapon. Yes, Bombo Cham, you're welcome. And thank you also for tapping us para makasimilar na itong information sa mga tao. Thank you very much. Deriwavit si Director Remya Apare sa aton siniya nga mga kabombo, ari ang mga nagakaigo siniya nga penalidad, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, upon a summary finding of administrative liability, ang offender ang tawag sini gani ang pagapinahan una bes ikwaon i-confiscate ang ila sini nga mga nahulik ang gear kag may mga nagakigo pagid sini iyang tawag sini gani ining multa, no? 3 times the value sang hulik or nakuha 20,000 pesos for municipal fishing sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo or whichever is higher, provided nga ining offender magbayad abisang multa, may community service pagid ini siya nga iga render 5 times the value sang hulik or 100,000 pesos o kon whichever is higher para iya sa mga small scale commercial fishing, 300,000 pesos whichever is higher for medium scale commercial fishing, kag sa mga high or sa mga large scale commercial fishing tunga sa milyon ka pesos o kung diin dira ang mas mataas sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Kung makonvict ang offender, imprisonment sang 6 ka bulan kag isa kadlaw tubtob 6 ka tuig, kuhaon pa ang hulik, kuhaon pa ang mga gamit, kag pagapinahan doble sa amount sang administrative fine kag cancellation pagakansilahon ang imo sini nga license o kon permit. Sa aton sini nga mga kabumbo,
ti ining tabagak niya muning masami nga ginaugaga na kapin pa kon maulan-ulan ang simpo baw. Sus, ti surusan lang ka lang na tabagak, di gani prito ka tabagak kag kumahana bla maluto ninoy Dante. Bubuan mo kasi na makan. Sus Maria kagusip, gatapok agyas mo. Tapos bati ka itlog nga may kinihan nga kamatis kagas West Mumbai. Sus Maria kagusip gatapok sini agya ang balanchong katilaw ko ni balanchong ginkilaw. Sus katamis ko nang kilala ko pa gani first class nino yung isda mo. Perti mo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang akon sini nga paborito nga prituhon mo lang medyo alangay lang bala. Muning ambal sinila ining bulaw. Tuman ka na nam sinisang iya sini nga unod. Pero umpisa subong adlaw tubtob Pebrero. No? Pebrero gimang kung iniro, review tadi anay nga aton sini nga talamdan diri sa aton sini nga mga kabumbo. Pebrero 15, tatlok bulan na. No? Sa aton sini mga kabumbo, hindi anay pwede nga pangdakpon ini. Sa aton sini nga mga kabumbo within the Visayan Sea, sa aton sini nga mga kabumbo. Within the Visayan Sea and sa mga malapit sini iya nga mga kadagatan sa aton sini karon nga mga kabumbo kag coastlines. Halin abi sa babaan sang Danao River dito sa may Negros Occidental, northeastern tip sang Bantayan na Island, padulong sa Madridijos, padulong sa Lighthouse Gigantes Island, sa Ulutuya Island, sa Kulasi, Point sang Capiz Province, eastward along northern coast sang Capiz, sa Tumunton Point, Bulacawi Point, Carles, Iloilo southward along eastern coast of Iloilo, Mount Talisay River, westward across Guimaras Strait to Tumunton Point, Occidental Negros, sa aton sini nga mga kabumbo, eastward along northern coast sang Island of Negros, back sa babaan sang Danao River sa Escalante, Negros Occidental. Ang madakpan sina dira magapangatubang sang mabugat sini iya nga mga penalidad tuhoy sa nasambit sining administrative order nga ginpagwa kag epektibo subong adlaw tubtob Pebrero 15 tuig 2023 sang Bureau of Fisheries, Aquatic and Resources sa mga kabombo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ano nang latest subong sa may Luna Street La Paz overpass? Kay nagpayag diri ang City Environment and Natural Resources nga balikan to nila kag pangkakson ini mga gamot-gamot para iya nga magamit, ma-utilize na dira kag maghalog-halog man ang flow sa traffic dira sa may area sa Luna La Paz nga ginapatungan sang duha ka mga dalagko sini nga bulutuan, ang West Visayas State University kag ang Iloilo National High School. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala. Ini malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional.
Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Palingad sa takna sining alaw na. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Auto Check naton this time ang balita ni Bombo Jomar Villa. Inamay kang tanan karon sa pagbalik liwat sang City Enro or City Environment and Natural Resources Office sa may Luna Lapas sa overpass dira agod nga magpatigayon sa dugang pagin-sini nga pagpangalimpyo agod iyang ma-utilize na dira ang nasambit nga overpass sa tinutuyo man nga ma-decongest no makabulig sa decongestion sang traffic dira sa may area sang distrito sang Lapas nga ara dira ang duha ka mga dalagkuan sini nga mga bulutuan. Ginabi-abi man sang senro ang pagtalakay naton sining nasambit karon iya nga issue no para iya nga magamit man ining overpass dira o magaserbe iya sang iya sini nga pulos no sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Check naton si Bombo Jomar Villa direktamente karon sa may City Environment and Natural Resources Office. Jom, sa report ta please come in. Ababot-samp liwat nga ginapadulungan sa taga City Environment and Natural Resource Office o kuna Senro ang ining pedestrian overpass na napamtang sa may Luna Street Lapas nga napatungan sining duha ka eskwelahan dira sa West Visayas kag Iloilo National High School. Ginabalikan nila ini kay matapos nila to ang ginpangalimpyuhan ginpang cut atong mga tagamoto sa mga lunok lang nga nagakawa ito sa may babaw kung magsaka ka dira sa may area at may mga portion to ka na bilin balang mga ugat gihapon nga nagatapik to sa may haligi. So mo ang ginabalikan nila kagin pang sudsod to nila bobotsam halin sa may haligi das may dalom abi nga bilog dra pasaka to sa may babaw no kung magtaklad ka dati sa may kilid din nga semento may ara na ano nga mga ugat sa sining lunok nga nagapasaka man pakadto dito ya sa may babaw. Kung ipanggid naton sa una nila to nga ginapadulungan kag kun subong ti tama kadako ang diferensya bobotsap no ti sunugan ni kay Engineer Neil Rabina ang head karon sa Senro nga pintahan pa ni no sa city engineers kay ti ilan na katungdanan bobotsap. Kay tikon lang taon naton ang mga inagyan bra sining mga gamot kay tikon dugay na nga nagatapik dira sa sining mga pader sa sining overpass ti nagahurma kaya mo nang dapat na karon nga isundon ini sang pinta agod dati mabalik ang daan sining itsura kag kunang taon ti tama pa ka intact no ang siminto dra wa pa kagi abi may nakalalok up dra kag
at mo na bangod nga lakalang nga agyan amo na nga do ay sa dali nga nagdaan abi no ang inisambit karon niya nga pedestrian overpass. Babot samgin pasalamatan man ni Engineer Rabina ang Bomboradyo ti sa sining pagsunod ba naton sining isyu kati naga-update man kita siya kung anong mga sentimento man no sa mga pumuluyo kagati ila man ini nga gintuman no kay ti una diri nakabaton kita reklamo sa mga pumuluyo nga ti masio kunong lugar no nga ti ang ibandra away na ginaagyan bangon nga ti ang iban natahap no ilabi ni gid kon gabi dra sa may nasambit karon niya nga lugar ti sa assessment rin ni Engineer Binabot sa may mga pumuluyo na kuno nga nagalabay des babaw ang mga estudyante amo man ang ginkalipay niya kati tani ma-utilize tay na magamit na sa nagalabay dira agud nga ti ang traffic congestion dra maganhagan sabay nasambit nga lugar ay labi kini ko na kaagahon o kung during rush hour pakadto sa eskwelahan no kag pagpululi no sa estudyante dra sa may nasambit karon nga lugar kag ti malikawan naman ni no ang mga aksidente bala nga ti na record banda nagligad nga ang iban ti ginahimo darurumbuhan ang iban ginahimo ang area nga ti makahimo sa nga malain nga tinutuyo kakay sining pagpang-hold up adra sa may nasambit nga lugar. Ipabati ta si Engineer Nel Arbenas sa may interview sa Bomboradyo. Man, bali ano na lang siguro, i-repaint na gilang siguro sang engineer's office. Kay ang mga agi bala sang gamot pero ginpakiskisan ko gito kagabi. Ay, so ang kulang na da kung mapintahan para mabalik sa bag-o ay tsura. Yes, oo. Dapat ma-repaint siya para magnami na itsura niya. So ang may nag-agi ng mga estudyante based on observation, engineer or mga pumuloyo? Yes, oo. Actually, may ara na, no? Amo na nga ginagaw tagi ko gabi nga ginpa-clear ang area. Ang mga lunok nga nagakabod nagatapekto sa sa may hariki engineer kay sa dingding? Oo. Amo tong pa tagabi ginpakiskisan. Actually, ginahulat ko lang ang mga pictures kay may supervisor ko nga pakadto sa area to take pictures para makuha tang before and after nga pictures. Ay, si Mayo gid ho. Ano ka budlay nga makuha tong mga gamot nga to engineer nagtigaan na gid nagtapik na gid dugay na? Yes, oo. Ang lunok abi amo gina siya no. Gid siya sa semento nagatapik kag ang tendency niya na ano niya ang semento makrack. So mo na nga giningagaw ta siya kiskis kag kuha gid ang mga gamot. So at least kung mahawa natin simpre mawtawad na doon na matahak mag-agi engineer? Yes, amo gina ang mayo kay palabot niya sa amon ang ini nga concern kundi malimpyuhan ta kag maano ta ang mga estudyante nga hindi na magtabok sa dalom kag medyo masulhay sa ilang pagtabok kag hindi sila mahadlok no kay considering wala nga lunok ang alagyan ang iban may mga kahadlok no nga mag-agi dra nga area. Anong gina-expect nato ng engineer kay mahawa na ini kag namin agyan? Yes, we will recommend sa City Engineer's Office nga pintahan no para mas magnami pagid siya kag kabay nga hindi pag pag i-vandalize ang aton nga mga estudyante no ang inang area kay para man sa ila no ginlimpyuhan ta kag panami kabay nga hindi nila pag i-vandal. Oo, kay daw mo na kalabanan nakita nga higman, klokon. Oo. Okay, ang mga gamot so, pa na Ang ano? Ang mga gamot? Ang nagkabot? Yes, ginapang-utod. Ginapang-utod ta na ang gaway-gaway niya, ang gamot, ginpangkiskitan ang Joms? Si Engineer Rabinati una dre bombasam nga ako na naman nakaroon nga mga concern man nga ti dapat atagan sa Tulpango ti willing man sila nga mag-take action dra kay ti ang bahin dire karon sa senro madamo man sa mga task dire sa syudad. So nagapasalamat man sa kuno naman dira mga concern atagan nila karon ya sa nga solusyon kaga ining dira sa may Luna Lapas
nga ti dapat hindi lang subong no kahapon abi nagpatigaw sila sa clean up dara liwat. So dapat nga ti i-maintain ini no kay ti kun mabiyan-buyana naman ti basi mabalik naman blas dati nga ati mabundayan naman mangkakas tapos magkalaagi pa ang mga ang ining inagyan karon sa sining mga kahoy nga ti nagkabudra sa may overpass Ababucham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Iginapasalamatan taman si Engineer Neil Ravina sa paghatag man sa nagakigo ing tulupangod. As a matter of fact, nakalabay kita dira gabi may mga suga na. Pero tiyan mo to, kinahanglan pa nga ipangkakso na dira ang mga ugat nga nagakabod sa overpass. Tinapangkakas naman, papintahan na lang. Now, iya naman tuka karon sa City Engineer's Office. Di ba lang ko nagapamati, dira sumong si Engineer Badong Pedrigosa. Ti kung damo pa na pinta sa inyo, sir. Ti basi kung pwede ta naman umpisa pagpinta sini. Sa aton siniya nga mga kabumbo para nga ma-utilize na nisang mga estudyante kag mga pedestrian naton sa aton sinimatag Palamati. Now, ang sakaron, ang kulang na lamang amo na bing pinta. Ikadua, sa aton sinimakabumbo, legislation. Ano nga legislation Legislation nga nagaobligar nga dira maagi ang mga estudyante. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ordinansa nga nagaobligar nga kung ikaw halin ikaw sa distrito iya sang Haro kag nagaeskwela ikaw sa may Iloilo National High School, matabok kin ikaw dito. So sa pagtabok ni mo banwa kay diri ka manaog sa tubang sa West Visayas State University, hindi na pagpanugutan during rush hour. During rush hour. Mga 6:30 or butang nato nabi 7 in the morning until mga way magalawigin na ang rush hour mo. Butang tabi mga hasta 9:30 or 10:00. Sa amo sina nga mga tsimpo hindi pwede makatabok diya sa pedestrian lane. Now, gamiton gid ang overpass. Sa tinutuyo, una, nga mangin safe ang aton sinima estudyante, kag ikaduwa nga ma-decongest ang traffic dira sa nasambit sini nga area. Kung diri ka naman ihalin sa city proper area or molo, sa aton sini nga mga kabombo kag sa west ikaw nag-eskwela abi, amo man ang imo sini nga pagahimuon para nga makatabok kag didto ikaw makasulod sa main gate sang nasambit sini nga bulutuan. Ang punto sina dira nga during rush hour gamiton gid ang overpass sang mga nagatabok sa mga pedestrian dira para nga maghalog-halog ang flow sang traffic sa dalan Luna. Sa aton sini nga mga kabombo. Then ti naga-traffic naman na tigpalanyaga, umpisa kitabi alas 11:30, tubtob alas 2 sa aton sini nga mga kabombo. Nagakaigo man siguro iyang antis ipatuman ang or mag-legislate abi or mag-ubra sang ordinansa. Obserbaran man sa committee chairman on transportation or hindi gani coordinate siya sa kay Mr. Jack Kunlo sa aton sini iyang head sa Public Safety Transportation and Management Office para nga mamanage sang gusto kag mabalay sang nagakigo sini nga ordinansa dira sa aton sini nga mga kabumbo. Kay tilang taon naton sitwasyon subong iya diri sa syudad sang Iloilo bangod man sang
mga ongoing construction, may construction sa nga drainage, may redevelopment sa nga mga merkado publiko naton, ginpagwa naton kay ginbutangan sa ginpagwa naton ang mga vendor sa merkado kay ginbutangan sila sa nga temporary siniina nga blaligyaan nila. So may mga porsyon kita sang dalanon nga gin-close, gin-sarado nga hindi na maagyan sang mga di pambasayro nga salakyan, pribado nga salakyan. So ini nagatugas sang domino effect nga kung sa diin nagakos sang pagpugok sang dalagan sang trapiko. So nagakinahanglan subong sa aton siniiyang Committee Chairman on Transportation, no, kay Attorney Sedfrey Cabaluna, magpangita sang mga possible solution, no, or posible bala makahatag sang alibyo or mapahagan-hagan ang pagpugok sang dalagan sang trapiko. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Kag mag-ubra sa nagakaigo iya nga legislation ordinansa, abe, sa aton sinimatag palamati. Parang hindi kita iya masami nga maipit sa pagpugok sang dalagan sang trapiko. Ngati nagatugas sang huol, kag may dako sini nga epekto sa pag-umpisa naton sa aton sining adlaw sa pagtrabaho, sa negosyo, kag sa aton man siniya nga mga transaksyones. Oras sa Mamuradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Standby sa aton sini nga mga kabumbo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ano na natabo sa istansya massacre investigation? Anong mati ko no nagbalik ko no iya sa puno? Abi ko mapasaka na ta sang kaso nga kadugay sa Giapunaw. Anong plastada sa istansya massacre investigation? May mga suspect na ginman ba lang nga ginasundan? Anong latest sinadri hibalo naton sa panay nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagbalik ta pagkatapos ginlamang sa pila ka importante nga mga panumdom. 27 mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations. Sa takna sini nga launa, check na naton this time si Bombo Chari Sumagpao direktamente sa Iloilo Police Provincial Office. Ano ang latest sa istansya massacre investigation? Sa aton sini makabumbo kay ti isang nakaligad to ginapahayag diri nga ti usual suspect kuno si Jivron Paruinog from person of interest nangin usual suspect na siya. Anong but siningon sang usual suspect nga ni? Mapasaka na giman balang kaso. Ano pang mga ginahulat sila diri? Kag ano man nagbalik sa puno investigasyon sang IPPO sang Special Investigation Task Group Palibosfer. Bombochari sa report, please come in. Gina-review paliwat from the start sang Iloilo Police Provincial Office sang Special Investigation Task Group Palibosfer ang tanan nga mga statement sang mga tawo nga una nga nakapalibot sa mga biktima sa kung sa diin ining 3 ka mga biktima amo ang 3 ka mag-abyan nga napatay sa may Barangay Villa Panian sa may Banwa sang Estancia Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Colonel Noel Alinio, ang Iloilo Police Provincial Office Director, naga-backtrack pa sila Bombo Champ kag sunod ni diri sa iya bilang investigador, amugid man sina ang ila dapat nga
paghimuon. So ang tanan diri nga statements ni Jevron Paruhinog pati na ang iban pagid nga information nga halin sa sagwa ining si Jevron Paruhinog amo ining lone survivor ang nakaluwas sa nasambit nga krimen amo ang gina-validate sang kapulisan kag ti may ara ni sila sang ginatawag man ni Police Colonel Alinio nga elimination process kung sa diin may mga tawo nga ginabuhin nila sa ila sini nga checklist kag may mga ginadagdag man sila nga tawo sa ila sini nga progress sang investigasyon nila. So tanan diri nga nakapalibot sa mga napatay nga biktima, tanan nga anggol ang suno sa iya ginalantaw man nila pero wala niya direkta ginhambal nga suspect ining si Jevron Paruhinog nga amo ang lone survivor pero ti may ara ni mga tinaga si Jevron nga padayon ang ila sini nga validate. Suno pa kay Police Colonel Alinio nga kung sila lang ang masunod ti posible dugay na na-file ang kaso kun dasiganay lang dugay na na-file ang kaso ugaling kaluluoy diri ang pamilya Bombo Champ so amo ni nga quality investigation gid ang ila nga gusto nga matabo kag ang ila gid nga gusto amo ang may conviction gid dapat sa ila nga pagapasakaan nga mga suspect nga amo ang responsable sa pagpatay sa 3 ka mag-abyan. Yari pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Noel Alinio. So, nireview ko kasi lahat ng sinasabi, lahat ng sinabi ni Jevron Paruhinog, lahat ng mga nanggagaling sa labas ng mga information. Ito naman is binalidate namin. And then meron kami kasing process na tinatawag na yung elimination. In-eliminate namin yan. May nababawas, may nadadagdag. Yun naman, dapat at noon pa is dapat ganun talaga ang dapat gawin sa investigation. Sino ba yung mga yan? Siyempre, yung mga unang nakapaligid hanggang pataas bago kami lumayo. Meron kasi mga allegedly sinasabi nila na ganito ang kwento, ganyan ang kwento. Ganito ang kasama, hindi siya ang kasama. Ang ibig sabihin namin dito is lahat naman is angle is tinignan namin. Pero directly naman sinabi ko, wala naman ako. Yun ang dapat ginagawa ng investigator. Kahit nga magagaling ang information coming from outside merong binanggit siyempre si Jevron Paruhinog, yun na is binabalidate namin. Meron ding mga kwento from outside na makakatulong sa amin. Sabi nga namin open kami. Actually, may mga nagpipid din sa amin. At yun naman ang kagandahan dito sa province of Iloilo. Nagpa-participate sila for the early solution of the case. Ngayon, maraming sasabi bakit daw matagal. Kami naman is justice sa pinag-uusapan dito. Kung kami lang masusunod, kung yung unang yung dating provincial director lang din na nasunod, siguro first week is nakapag-file na sila. Kaya lang, kawawa kasi ang victim, kawawa din ang family. Kung hayaan lang natin na yun lang pala ang gusto is pabilisan. Ako kasi, justice kasi is talagang dapat yun, pagbutihin at dapat may strong case kaming mapapile. Kasi ang aim kasi namin dito is siyempre yung conviction. Kami kasi come and go. Kawawa naman ang biktima. Mamaya magugulat ako na yung na-file namin kaso is na-dismiss na rin. Kawawa naman. At yun ang pangako ko sa kanila. At meron kaming communication na ginagawa. At alam nila yon. Hindi ko lang maidetalye pero nag-uusap po kami lahat. Okay. Sir, ang ibig niyong sabihin sa kung sino yung mga taong unang nakapaligid sa mga biktima, kino-consider sila as ano, sir? Lahat yun is part yun sa investigation. Hindi kasi namin may directly buong detalye, pero kasama dapat. At yun naman talaga dapat ang ginagawa. As investigator, yun naman ang pinakadapat gawin. May mga taong nakasama, may mga tao nakasalamuha, talagang yun nga is binabacktrack nga namin yung mga yun. Ibig sabihin, hindi lang yung pangyayari mismo, nagbabacktrack pa kami. Kung sino yung mga nakamiting, kung sino yung mga nakausap. Iba kasi yung suspect at saka ako naman is part ng investigation. Directly kasi suspect is hindi naman. Kasi ang sa part kasi ng investigation, including yung family. Hindi iba kasi yung suspect na yung maano tayo doon, malilito talaga. Pero ito is considered as part sila sa investigation na ginagawa namin. Dito kasi is may witness, is part yun na investigation. Meron din suspect, part yun na investigation. Nakakalito kasi matatrap tayo lahat-lahat. Kung yung ito ba mga kausap namin is suspect, part yun na investigation, including our witnesses.
So ang ibig sabihin si Jevron Paruhinog ay parte ng investigasyon at hindi siya yung quote and quote usual suspect, sir. Si Jebron kasi is meron siyang mga sinabi na yung nangyari sa insidente. And of course, siyempre lahat naman yun siya binabalidate namin. Ganun naman, at saka ganun dapat talaga. Ganun talaga. Nung una pa lang dapat ganun na. Part siya ng investigation. Yun ang ano. Kasama siya ron. Kasama siya. Masasabi bang planado yung nangyaring krimen, sir? Ako, hindi magagawa ng isang tao yon. Paano nasabi, sir? Yun na yun. Yun na nga yun. Yun na yung sa part of investigation namin. At wala naman maniniwalang magagawa ng isang tao yan. Kasi yun is planned na tinatawag. Dati nang may mga nagawa ng investigation ang tawag dito is talaga kasi yun ang style of investigation namin. We came from Manila Police District. Kasama ko si General ang aming magaling na regional director, si General Leo Francisco. At yun ang tinuro kasi namin number one rule namin yung quality investigation. Kasi kung pabilisan, kawawa ang biktima. At alam ng biktima yon. May please lang namin yung iba para lang may masabing, ito, ang bilis nila, ang galing nila. Hindi po yon. Mapulaan na kami na iba, but we will give justice na kailangan ng pamilya. At alam po ng pamilya yon at nag-uusap po kami. 2 months after, sir, ng nangyaring krimen, nagagawa naman ba ng SITG Palibosfer ang lahat under sa leadership ni Police Colonel Alinio? Meron po kaming event timeline na tinatawag. Ito po yung recorded ito. Andito po yun. Meron po kami mga listahan ng katulad ng mga ginagawa namin araw-araw. Nakalista po yun. Yun nakaredy po ako ron na kung ano yung mga action taken namin. Kung ano yung mga ginagawa namin araw-araw. Alright. Napatian sang aton nga mga kabombo si Police Colonel Noel Alinio ang commander sang Special Investigation Task Group Palibosfer kag ang Iloilo Police Provincial Office Director Bombochak. Alright, may development naman kung ako yung maglantaw, may development sa bahin karon sang IPPO with the new leadership sa kay Police Colonel Noel Alinio. Kay ti isa sadto, why gid sa may nagapakigistorya sa pamilya mo subong ya kapila sulit-sulito ni Colonel Alinio nga nagaistorya na ini sila subong sa pamilya kag nagapromisa sila sa pamilya nga matagan sa nagakigo nga ustisya kag ambal gani ni Colonel Alinio. Alam ng pamilya yan dahil nag-uusap kami. Now, so mo lang ni nakita naton ay isa sa mga development may kantanan karon iya sa investigasyon sa istansya masaker kay previously Bombo Chari waigid mo pinangakigan pas lagani ito kumadumduman ko pa si Colonel Alinio man to nagpangakig sa ila or si RD Francisco ging pangsugo pa sila nga tawagan puntahan sa kanilang bahay yung pamilya hindi dapat ini text lang dapat puntahan kausapin hindi ba Bombotsa? Madumduman sang aton nga mga kabombo si Regional Director Leo Francisco gid sang Police Regional Office 6 ang nagpalabot sang iya ni sentimento kay ti siya gali niya may ara siya sang direct contact Bombochamp sa pamilya sang mga biktima kag ti nanugid to ang pamilya sang mga biktima nga tigahulat lang man ni sila sa kapulisan nga mag-reach out. So dito nabalaan ni Regional Director Francisco nga daw dangat lang niya gali sa text ang SITG Palibosfer sang amo to nga time. So ti subong diri under sa leadership ni Police Colonel Alinio ti makapilaya gid man ni ginsulit sa iya mga statement nga sila mismo nagalabot na gid sa pamilya kag sige ang komunikasyon sa pamilya sang mga biktima. Kag reading between the lines nga ang mga witness ginaimbestigaran, ang mga suspect ginaimbestigaran, tanan is part of the investigation. Ang tunoy bala sinido may hangpon ka nga ati gaimbestigar gid man unlike iya previously nga way pagani maginano-ano kumbaga Bombo Chari pagbugtaw mo bla way kapang himuta sukton ka na diyon bayari na di utang mo. Do mo sila paglantaw ko bla kay sadto iya way pagani mag-inano may mga ginapang roll out na sila dayon nga ang ini way niya madala sa amuni si amuni hindi ni siya makabig nga may partisipasyon sa amo sini amo sadto no do
kumbaga pabalado mind conditioning sang previous abi nga liderato sang Task Force Palibosfer. I doubt lang kung base mag-amo sini ang tuno or different naman ang tuno pagkatapos or kung makabalik na diri ang spokesperson base kung maiyayaman siya tumlayangan na balanaw. But sa aton sino makabombo sa pagkabugusan subong apisar nga ti madugay kag daw kasubong iya nga kung kaisa do medyo makambal man kita nga ano ni na dribble naman kita kay may mga examination result pa nga wala pa iya kagwa. Naunahan pa gani isang licensure exam sa mga teacher o nagwa na yak gapon. Nagligad to iya ka physician. Tapos ang hindi ko lang niya gusto nga mabatian base bla mauna pa gwa ang result sang bar sang sa examination ginaulat sa nga IPPO Bombotsare. Sa aton nga pag-interview, nga uli nga interview kay Police Colonel Alinio, nakahambal siya nga ang examination test Bombo Champ nga ulihin nila nga ginpatigayon ara na ang resulta o galing hindi pa nila mapahayag kung ano na balagid man nga examination test. Pero ti amo ni ang ginaklaro niya subong nga tanan nga mga nakapalibot nga tawo sa nagkalamatay ni nga mga biktima sa mga ginpang patay nga biktima amo ang nga gina-consider tanan nga parte sang investigasyon kung sa diin tanan gid amo ang gina-backtrack, hindi lang ang kung sino ang upod antes natabo ang krimen kundi pati na gid niya ang mga sangligad nga mga inadlaw nga amo ang mga nakaistorya sang mga biktima o kon mga naka-meeting man. So amo na ang latest ti duha ka bulan na pagkatapos natabo ang Estancia massacre. Aga pangayo ni sang gamay lang gid nga tiyempo ang Iloilo Police Provincial Office Director nga si Colonel Alinio sang gamay na lang gid nga tiyempo kay suno sa iya once nga ti mapapag-o na gid ang kaso, ang tawag gani niya to airtight case, ti ma-file na gid ni nila ang mga kaso batok sa mga wala pa man mapangalanan nga suspect. Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Chari Galia sa Magpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid da Bombo Chari Sumagpao. Di kabay pang may mga tupa ining pahayag sang panibag-o nga IPPO director. Oh? Kay nagapati kita nga may maserbihan gid man sang hustisya diri. Oh? Sa aton sini nga mga kabombo. Kung si Colonel Alinio pa sinya ti amo niyang natun-an namon ni General Francisco, quality investigation. Nya kay kung padasig-dasig lang, pwede namon padasigon but kung madismiss man lang abi, tiduway man lang sang pulos. Pero lain man abi kung dasig ang paghulag sang kaso, kay maayo ang development kag dalagan sang investigasyon, sandig man sa kapisanon, kaid-id sang mga investigator. It doesn't matter kung dasig siya katama. Kaysa na siling tana even before sa aton sini nga mga kabumbo, ining kaso sang Estancia massacre, lain sang sa iban eh. Nga mahambal ako lain sang sa iban, kay may buhi, kag nasaksihan niya gid, kung ano ang natabo sa pagpamatay sa ila, or sa iya sini nga mga abyan, para ligban lang kay ti, nga ang tatlo patay, tapos siya ya ang buhi, sa aton sini nga mga kabumbo. Hambal gani ni Colonel Alinio sinya, hindi ito kayang gawin ng isang tao lamang. Kag subong gina-review nila ang process of elimination, amo sini amo sadto,
ginabalikan nila mga statement sa nga loan survivor. Ugaling kiti naplastar naman din aton previously sa aton sini nga mga kabumbo nga nagaduda kita kung bala ang mga previous statement ni Jevron Parohinog, the lone survivor and person of interest, ang adto bala tanan na dokumento sa aton sini nga mga kabumbo. Kaysa pagtutok naton sining kaso, madamo kita sang natukiban nga irregularidad. Sa pagpabaylo-baylo sang statement sang loan survivor, hasta iya sa hindi mapuslan kaga hindi na kuno ma-mount nga dash camera sang salakyan, pero sang ginbalikan naton ang una nga statement sang anay chief of police, siling niya gaandar pa man na ang dashcam, nakita ko. Kag hasta iya nga nag-abot ang suko, nagaandar gyapon ang dashcam. Pero pag abot iya sa Regional Anti-Cybercrime Unit, waay na nag-andar kag hindi na mapuslan, patal nga istorya kay hindi pa nila kuno ma-mount. So nangin walay pulos ang isa kung tani isa makabig naton, labing importante iya nga pieces of evidence. Sa aton sini nga mga kabumbo. Hasta sa cellphone. Ti paano pabikaron malabot ang quality investigation kung ang mga pieces of evidence lacking na or nagkaladula na or hindi mo na ma-retrieve. Wala na. Bangod nga sa una pa lang nga daan pagpatigayon sang investigasyon, hawsyaw na. Hindi ba? Pero nagalaom kang nagapati kita. Nga sa tsimpo ni Colonel Alinio, makabilin man siya diri sang handumanan sa mga pumuluyo sang probinsya sang Iloilo. Nga makasiling kita later on nga ba kung why nakabulo si Colonel Alinio diri, why masulbaray ng kaso ba? So on and so forth. Kung why nagpungko diri si General Francisco, wala gini masulbar ang among sini nga kaso ba? Among sini mo sadto. Ha? Kabay pa? Hindi kita magsettle sa apalariho malang sila gali. Amo na bala hambal man ni Colonel Alinio, kami silaya kuno iya nga mga officer sa Philippine National Police, they come and go. Pwede sila ma-assign sa amo sini nga lugar, sa amo sini nga lugar, and then i-reassign naman until such time nga ini sila magaretiro na. Pero mangin kabahin man ini sang ila iya nga track record kag legacy. Ido sa ano bala nga mangin bugalon ikaw iya sa pila kadlaw nga mag-istorya ikaw sa imo sini nga mga kapuhan nga ako yanoy sa kundiin man kuya ma-assign sang una mga krimento ya nga mga dalagko nga kaso sulbar na. Sang sa istorya mo nga kapila kuya sa ilo-ilohon ni isa ka kaso ay gi ko may nasulbar no ya. Budla niya sagad ka tambong sa korte. Diri lang tayo sa opisina, layo tayo sa kaso kunti dasig ato niya nga retirement. Mabaligya na lang kuya dayon balot lagko piso. Di gani mananom na lang ko repolyo kaga kamuti kaga dragon fruit. Mabaligya na lang ta dayon. Tibantayan nato na, no? Kung diin gid kutob ni kay sa aton sini nga pagsunod mga kabumbo, kagapon nagduha na kabulan ining natabo
nga masaker dira sa may barangay Bilya Panian, Istansya, Iloilo. 49 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Saton sininga pagpanumbalik banwa. Sabado to di blagin break naton nga may ginapatihan kaso sa African swine fever sa may Takasaro. Tapos na-submit na kuno ang blood sample sa Bureau of Animal Industry. Ano ka matuod? Di nga, why galit makuhaan sa blood sample? Di paano tani mabalaan karon kon infected to sang African swine fever, mga nagkalamatay sang baboy dahil sa may distrito sang Haro. Balikan tani matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival Sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Wala gali makuhaan sang blood sample ang mga nagkalamatay siniyang baboy sa Barangay Takas sa distrito iya sang Haro. Kay nalubong nang nayon pati mga idik kin panglubong. Tapos sa mga nagkalamatay ito nga ginapanagiyahan sang Barangay Kagawad, barangay ni sa pamilya Ramos, nagpanindugan man sila nga bangod kuno sa pagkambyo-kambyo tuya sang klima. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ning dako pag yun sini nga ginapalamangkutanon karon mga nagkalaanod tuya sa sako tong baboy sa dinto alin. Kagano tong kinamatay sadto. Sus Maria Kagusepo nga aton lamang sin Adria nga ginadipinsahan. Now, ang Iloilo City Slaughterhouse. Ti paano abi karon ko may ma-infect kag magdamo ang kaso, dako man ang risgo karon iya nga ang mga baboy dira nga ma-infect man ma-contaminate sang African swine fever. Sa aton sini nga mga kabumbo kag base mo pananghalinan sa paglatom pagdamo sang kaso iya sang African swine fever diri man sa siyudad sang Iloilo. Standby, no? Kay-check naton ang linya ni Bombo Angel Tan direktamente karon sa may City Veterinarian Office sa pagkakuha sang dugang sining mga impormasyon. Bombo Angel sa report, please come in.
Bombo Champ, wala nakapatigayon sa nga blood test ining city vet kung sa diin nga ti kuhaan kung tan isang blood sample ang iba niya baboy sa zone 1 takas Haro Iloilo City. Bombo Champ, sa interview sa Bombo Radio kay Iloilo City Veterinarian Head Doktora Suzette Lial, iyaging pahayag nga nakapag-angot na sila sa Regional Task Force for African Swine Fever Team kag nagahulat sang schedule for surveillance test. Bombo Champ, suno sa tungdan ang iba nga baboy na paidalom man ini sila sa ipaidalom ini sila sa test once nga ti magka-available na nga mga materials nga ginasudlan bala sa dugo. Bombo Champ, gikan sa regional lab kay so far sa subong wala pa sang available. Bombo Champ, ini ang suno sa pagpahayag man ni Dr. Lial. Suno sa natungdan kag iyaging clarify nga wala pa sang ni isa ka baboy nga ginkuhaan sang blood sample kag gin-collect initially sa may takas tungod kay patay na ini sila sang ging report. Bombo Champ, tapos aging istorya man mismo ni Dr. Lial nga ti ang barangay kapitan bala. Bombo Champ, yung istorya nga kung ano gid man bala ang natabo amo to gani nga nasapuan kuno ang mga pila ka sako nga ti nagautaw-utaw sa suba kag ang isa ka sako ginantaw kung anong unod ti confirm nga ti baboy gid man ini ang unod. Bombo Champ, kag ging palubong na lang insigida kag wala naging bukad pa ang iba niya sako kay ti do hindi na manami ang do baho ya bala. Bombo Champ, do ara na sa decomposition stage ang unod. And as precautionary measure o kon na bilang lihok nagbutang sang border control kag checkpoint sa zone 1 takas Haro. Bombo Champ, ang kaupod ang mga barangay tanod kag personal man mismo sang City Veterinarian Office. Yari aton pamatian ang nanging pahayagman ni Dr. Suzette Lial sang aton ma-interview. I-correct ko lang anay nga wala pa kita nakakuha samples, wala pa kita kapatid, no? Kay adtong affected nga mga namatay baboy to patay naman, so wala kita nakakuha samples. Amo lang nang i-correct ko matingala ka ni ko nga purga pagita sang tawag sini sang test kay na actually naka-coordinate na sa Regional Task Force sa ang situation sa Taka. So nahulat lang kita nga mag-schedule kita for testing. Oo, ang test na to, nag-coordinate kita sa Regional ASF Task Force. So, waiting na lang kita kung saan kita may schedule na surveillance test. So far, Doc, kamusta ang investigation nga conduct ninyo, Doc? Oo, ang dito sa Takas, ang so far wala naman sang further death. Ang tulang tong natabo to nga reported ni Cap nga right after paing nagbatsyag atong nagkalamatay. So kay may na yun ang na-affected. Eventually naapektuhan ang mga ila nga mga idik nga waay nakatiti na. So napatay man tong mga idik. Plus may isa ka nakaupod sang nayon nga isa ka lais. So, as a precaution na lang, nagbutang kami dito sa border control checkpoint na so makontrol ta ang kung may magwao pasulod pa nga mga baboy dito sa area sa Zone 1 Takas. Tapos ang owners pagtagaan ta naman sang mga disinfectants para sila sang ma-aware sila sang biosecurity measures nga dapat implementar sa ilang nga mga tangkal. Pero so far, Doc, ipaidalong nyo ba sa test ang mga nabilin nga mga idik o kon baboy nga medyo lapit dito sa nagkalamatay? Kung itong ginlubong pala, Doc? Ang ginlubong? O sa ginlubong kay dito na lang itong ginlubong sa area kung diin to bala na tabo sila. So wala na sa nahalin pa kasi delikado naman. Oo. Depende kung sa kung diin pa kay duwaay naman to sang mga baboy dito sa area. Ang iba to nga areas naman lang sa may iban nga zona malayo naman hambal ni Cap. So, Dok, kung mga upod ni idik kag lais katong tong napatay bala, Dok, di na to sila napatay man to sila or ano ang amo to ang report nga napatay na nalubong na nila. So why na lang kami to nagkadto sa sa ginlubngan nga area kay precaution na lang ati why takabalo kung ano patong kinamatay nila or if it's viral or bacterial or pneumonia kay ang symptoms na pagwa ang natabo
na exhibit sang animal nga napatay, ang sa napatay nag-ubo motong hambal ni Kap. So, so 40, Dok, ano to ang itong nagluto-luto naman dito sa suba ng mga baboy, Dok? Ano sini ang investigation ninyo? Yes, oo, baw kasad man sad to. Ang may iban kita nga mga irresponsible nga hog race, backyard racers nga tani. Kung may napatay naman lang sila nga baboy, advice lang namon nga pwede kung ilubong lang to sa ilang nga area kung diin natabo kag kung may apog, pwede bubuan sang apog o bubuan sang other disinfectants. Pagkadtuto namon, kay may ang creek part dito sa kalubihan, ang gintudlo ni Kap may natumba nga kawayan. So, siyempre nagpaing, may mga damo sang debris, nagkalasangkit dito ang damo nga mga basura. And then dito may nakitaan nga mga pila ka bilog nga sako nga mabaho. Pero immediately gin-instruct ko naman kay Kap na ipalubong to siya. Kag ginpakwanan niya naman sang ang apog. Amo na sing Kap dalong mo nang kag diri lang Kap sa area sa creek hindi na pagpalayo ang palubong kag waay nako nag-open kay kabaho kabaho. So waay ko man na confirm kung ano tong unod niya, pero as reported niya, ang sang Saturday, may baboy ang isa kasako. So 40, Dok, ang mga kaiping mandi nga mga baboy sa Zone 1, ginaplanuhan, bala ini paidalom sa test, Dok? Kung may ara, nakita nga schedule kay doon na ubusan siyata sang materials ang ang kasublan sang dugo ang aton nga regional lab. So paabot man kami. So for Doc, ano nga mga measures ang ginobra sa may Zone 1? Ang good nga, hindi na nga magkwanta, makagwa, kasulod sa mga baboy, Doc? Yes, so uupo namo ang tanod sang barangay, may amon man nga amon personnel ato dito nagaman sang aton nga border control, and then ang tong napatyan nga mga tangkal, naghatag kami disinfectants, kasi may iban pa itong nabili, naghatag man kami disinfectants, kag ginatudluan sila kung paano mag-disinfect gid. Kag kung gadahatag sila damo, kung paano lutuon ang ilang mga damo. Dito for Doc Miara, bala monitoring team dito ang city government, agod nga i-check kag lantawon ang sitwasyon dito sa Haro o Takas Haro, Doc? Naka-investigate na kami to sa last week. Tapos ato dito ang aton nga border control nga gabantay dito. Bumo Angel? Mambo Champ, nabatian ta nangin pahayagma ni Dr. Zuzet Lial sang aton ma-interview. Makahalanusbo ni gili natabo sa Takas? Isagid ka pamilya? Isagid ka pamilya sang mga baboy, Mambo Champ. Ti amakon mo na yon. Idik. Kag ang lais. Ang tatay. Ti isagid gali ka pamilya. Sus kabay pang ang paglubong man sininila Bumo Angel, kag ang kinamatay gid man hindi African swine fever, kay ti kon African swine fever ang kinamatay kag gilayon lang sininila iya nga ginlubong para nga mahinago abing African swine fever adto ti maga-epekto man gyapon inibalik sa mga hog racers. Yes, ang mga hog racers gyapon ni ang mapiktuhan sa mga ginahimo nila nga posible tuyo sa pagtago-tago para nga hindi maglapta ang balita nga may napatyan dira bangod sa African swine fever kag makapadayon lang sila sa pag-dispose or pag dira sing ila sini nga mga baboy, pero mapiktuhan sina diri eventually ang pangkabilugan sini nga hog racers kag ang ginalikawan lang sini naton iya nga pating mga baboy nga ginaihaw dira sa Iloilo Slaughterhouse ang ma-infect man, kunti mas nagdako na gid ang risgo nga mas madasig ang paglapta sang ASF gani Bombo Angel. Yes, Mambo Champ, pero initially bala sa pagpakig-angot man naton sa City Agriculturist Office at the same time sa City Veterinarian Office ngati ang kinamatsan sa sining baboy base sila investigasyon ngati after sa bagyong paing bala Bombo Champ ti duging ubo-ubo ini sila bala amuni initially ang nangin rason kung ngati napatay ini sila tigaga pag
report naman kay Kaporal. Ti kon ang baboy mag-ubo-ubo kag sarang pamabulong maumpawan man na sa dayon kay tibalaan na nasang hog racer iya kung anong ibulong na anong i-administer sininiya nga bulong na dira Bombo Angel. Pero ti kon nag-ubo why pa subong pa malang ko yan naka sa lapo, bisan sino man guro nga nagasagod sang baboy nga araw-araw nag-ubo-ubo lang baboy mo pagkadasong adlaw patay gid sila ya kag hindi lamang siya isa kunting lakip ng iban sini nga mga upod sini niya nga baboy si isa ka lugar nagkalamatay man. So bali so far Bombo Champ to bali ang doging ubo-ubo lang ang isa ti bilog nga pamilya ang napatay do mo na Bombo Champ. Do mo sinati do hindi naman mapati. Kung sa idik siguro kag hindi makatiti. Pila na kabulan ang idikaw? Base ko ng mga idikto na lutas naman, hindi naman ang kinanglan nila nga mag didi pa sa ila sini nga inang. Actually Bombo Champ nagakwan pa ang idik sa ila nga sa nayon bala Bombo Champ. Nagatiti pa. Yes, Bombo Champ. So far amo ina kaya ang problema bi Bombo Champ, igo madiskubrihan sang barangay nga ti may baboy nga nalubong nga ti patay. Ara na ako na Bombo Champ, kumbaga mga nag-ako na nalubong na mismo mo. Kung wala agad nagbinais-bais so sila nga mi nagakwan nga baho bala Bombo Champ. Kung why sungaw ang baho, why pa nahibaluan. Sus Maria kagusip. Tayo mo nagayong problema Bombo Champ nga nagpangabay man si Doktora Suzette Lial nga kung tani bala mangin responsable nga ang mga backyard hog racers nga kung mapatay gid man ang baboy i-report ini gilayon kag kung nagamasakit pa lang Bombo Champ i-report na gilayon agud nga ti mahatagan sang insakto nga lihok sang kung paggabay man sang City Veterinarian Office kung ano ang ilahimuon at the same time ti makakuan sila makahimo sila sang mga lihok nga nagakaayon sa ilang protocols Bombo Champ kung at least makapatigayon sang blood samples kag makakuha sang blood samples if ever gid man bi nga ginasuspetsuhan o kung ano man ang sakit Bombo Champ so far amo to gani ang hambal ni Dr. Lial nga nasubuan ini siya sa tong nag-utaw-utaw bala Bombo Champ nga mga sako sang baboy nga mga sako nga tong isa nakita gid baboy gid Bombo Champ nga patay. Okay. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pamansang Radyo na Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat Bombo Angel sa imo sini nga follow-up report. Kaya mo ning masubo-subo kag dapat sinitutukan iniya sang City Vet kag sang City Agriculture Office ang nasambit siniya nga barangay kay hindi niya naton madala sa haom-haom kag magpinati-pati lang dira iya sa istorya nga amo sini amo sadto kon hindi magapatigayon gid kita iya sang nagakigo sini nga pagpanghusisa kag makakuha sang resulta para nga may kasiguraduhan kita kon bala ang kinamatay sadto African swine fever o kon hindi. 8 minutos na nakaligad sa takna sining las 2. Lapaw naging kita sa latin iban sining mga balita kag informasyon bantayan sa iban sining News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover nagabilin sa imo sa mananay nga kasisi or mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness apang maghalong bangod ang sa inyo tanan mga kabombo, 14 minutos makalipas sa alas 2 sa hapon. Ini si Tita Regine, ginakumusta ko gid kamo dira. Hello. Paano ang aton nga life these days? Kumusta? Anong mga nagakalatabo sa inyo nga kabuhi? Pwede nga ma-share?
diri sa KLP. Liog lang, welcome mga kabombo sa kahapon lamang program. Kaupod si Tita Regine, and this afternoon, we are again going to enjoy beautiful stories gin-share diri sa aton nga mga letter senders, and I am hoping one of these days ikaw mangin letter sender man diri sa KLP. Gani palihog, take time nga makapungko and then makasulat sa imong mga istorya, because sigurado gid ako very colorful gid ang imong life. Kung di ka kabalo kung paano, simply write down, no? Kaangay paano ikaw mag-istorya sa imong story. Do kaangay lang nga nag-istorya ka sa imong best friend, nag-istorya ka sa imong confidant, and then i-email mo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Hindi kinanlan ha, nga lawig-lawig, pwede man nga episode per episode. Tapos, kung wala mo siya kin computer, pwede gid nga isulaton mo siya, kag ipadala mo siya sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kumusta na kamo dira sa inyong mga ginapahamtangan? Kung susulod sang balay, kompleto, or hindi, because ang iban ato sa ilang work. Mayara man nga naga-work, pero sa gihapon nakatutok diri sa sininga palatuntunan. So ginapasalamatan ko gid kamo tanan. Welcome sa Tuesday edition sang kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine, and syempre bit-bita ang mga matahong nga mga istorya nagikan sa aton nga mga letter senders. And now, sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. And sakto nga 40 dias bago magabot ang Christmas. Hala, nagahilapit talagid. Super excited na ang kadaman, especially ang mga little kids. Diri naman sa KLP at aring atong ambahanan para sa inyo from the Bombo Music Festival from Valley and Grace, Lagunilla. I'm sure very familiar ka mo. Sa intro pa lang, ma-identify nyo na. Hanggat ako'y nabubuhay. Good afternoon. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang
Hanggat ako ay nabubuhay by Valing Grace Lagunilla. And yes, you're right. Dili natin ginkuha ang aton subong background music sa sininga ambahanon. And now, it's 21 minutes after 2 o'clock. Siguro settled na kamo dira and ready na, all ears na para nga magpamati sa mga kasaysayan. So, i-share natin diri ang gin-share sa aton ni Suffering Mother sa 5th District. My Ever Dearest, Inday Regine. Mayong hapon sa imo, kasatanan nga nagapalamati sa sining programa ang KLP. Subong man sa mga mapisan nga staff sa Pamboradyo. Pagkatapos sang panyaga, tanan kami nagapalibot sa radyo kag volume gid para ang tupad balay makabati man. Wala gid kami ginatak-e sang pagpamati sang sining nga palatuntunan. Kaginday gin request gid sang akon anak nga si Toto ngang ako nga i-share party sa bagyo nga Yolanda. Isa ka super typhoon sadto nga nagwaswas sa Southern Leyte. Sobra pa sa amon sa 5th District sa Western Visayas. Sang pagkabalita nga may maabot nga super typhoon, ang ikaduha ko nga bata nagkadto sa amon balay. Agud magpangtapas sang matag-as nga mga kahoy like lubi, langka, mahogany. Sanglit nga nagalibot ini sa amon nga balay. Ang akon upod nga katikista, kag ako, nagkuha ka kutsilyo para maghilagi sang silhi. Sang gaamat-amat talithi, kag huyop sang hangin, naguntat kami. Ang akon upod nga katikista, nagdalagan pa uli. Samtang ako, nagsulod sa balay sa pagpamuto sa plastik sang amon papeles kag kagamitan. Sang mahimo ko na ang tanan, ang hangin nagbaskog, kagang ulan nagdamol na gid. Ang akon bana nagsindi sang kandila, nagwisik sang bendita. Si Toto, tungod may nerbyos kung may kahaladlukan. Ginpainom namon sang pampatulog, kagin pahigda sa sofa sa kilid sang amon nga altar. Ginsabak ko ang akon apo nga babae, kag nagrosaryo kami. Susamtang nga nagawaswas na ang hangin kag ulan, si Toto, pahamuok gid ang katulugon. Mabatian mo ang makahaladlok nga hagunos sang hangin, nga nagapanihol pamatian, kag ang paglinagumba sa mga kahoy nga nagakatumba. Mga atop nga nagalinupad, kag ang mga sanga nga nagkalabangi. Sige lang gid ang amon pangamuyo. Nagarosaryo gid kami, sang mabatian namon, nga may gapanawag sa amon ugsaran. Sang buksan ko ang partahan, ang amon gali nga neighbor, kagang iya nga kabataan. Pinasulod namon sila, kaginbuksan ko ang bakante namon nga kwarto. Ginhimos ko para ipatulugan sa ila. Kipasuksukan ko sila sang amon nga bayo, kay nagakurog sila sa katugnaw. Sanggin pamangkot ko kung paano sila katabok sa suba. Siling nila, natumba ang ilang kawayan. Gani, nakatabok sila. Nagkalamang sila sa kahoy, kay hindi sila makatindog sa kabaskog sang hangin. Sa makapalapit na sa amon ugsaran, nanuhot-suhot sila sa mga sanga. Tubtob, makalabot sila sa amon ugsaran. Samtang nga nagakanay ang bagyo, nagbutang ako sang kanon kag sudan, kag salamat man kay nakaigo man sa amon. Salamat sa Dios, kay lapit lang guro 3 ka oras, nagkalma na ang hangin. Pagbugtaw namon, ginbuksan ko ang bintana, kag nakita namon ang tanan nga mga sanga at tanan nagtupa sa lawn sang eskwelahan. Ang bilog nga eskwelahan, tumba na ang atop, ginlupad sa likod. Ang tanan nga puno, puspos na,
kag daw sunog tulukon. Makahalanos bu tulukon, pero salamat sa Diyos kay wala sang may napatay sa akon pamilya. Pagkatapos ang bagyo, makitaan mo ang mga kababainhan nagalapta sa initan sang tanan nga mga nagkalabasa. Nagadiga mo sa initan nga may hayob-hayob. Bumalos ang sobra kainit nga nagailitom ang katawhan sa gamay nga atop-atop sang trapal. Sa gabi, matulog sa duta nga ginasalugan sang trapal kag humladan sang banig. Pagabot sang kabataan, nakahibi sila sa pagpasalamat sa Diyos nga maayo ang kahimtangan namon tanan. Sa paglipas sang duha ka adlaw, ang hinaplos ang akon bana nagmotor pakadto sa Carles. Agud nga lantawon kag kumustahon ang mga paryente namon didto. Ang nagabiyahe didto, motor, jeep, kag laban, buses. Pagabot didto, nagabihan siya sa pamalay-balay. Nabatian niya ang mga tawo nagadinalagan pakadto sa terminal nga nagasinggitan, may tsunami. Gali, ginapilit sa mga tawo ang mga drivers ng bus nga idulong sila sa Mandulao, ang mataas nga bukid nga sa tunga-tunga sang Estancia kag Carles. Sa diin, nahamtang ang cell site sa ibabaw. Tita Regine, napilitan ang bus nga magdulong sa mga tawo kay batuhon nila ang driver kung hindi sila pag-idulong. So 3 ka buses nga puno sang tawo ang ila karga. Pagpanaog sa mga tawo, nagdinalagan sila pakataklad sa cell site. Ang mga tawo, way kailis, wala tsinelas, wala underwear ang iban. May mag-asawa to, maestro kag maestra, nga ang lalaki naka-brief, ang babae naka-90s nga nipis kaayo, ang lalaki naka-heels, ang babae nakasapatos ang lalaki. Tungod masiot ang bukid, nagsalangit sa mga tunokon nga hilamon ang ilang nga bayo kag pating ila underwear nagkalagisi. Ang batiis nila puno ka bagras. Pagsampot nila sa puno sang cell site, didto ginapanggabot nila ang mga tunok. Daw mapatay sila kahapo sang dalagan pasaka. Ang iban gapangamuyo nagahinibi. Ginhulat nila hasta mag-aga. Wala sang tsunami nga nagabot. Pagkaaga, puwerte ang gutom, kag maluya ang lawas padulhog sa bukid. Ahay, pag-abot sa ila balay, wala na ang ila malahalon nga butang. Kay modus operandi gali ato sa mga kawatan. Bakita mo lang kid, no? Nagilinibi sila, kay wala na sila gamiton sa ila panimalay. Sa pihak nga bahin, halin sa Carles, ang hinablos ko, nagdiretso pa uli sa amon. Ngagasinggitan, may tsunami. Sa kakibot sa mga nagakatulog nga pumuluyo, nagbulong kalas man. Guyod ang mga puya, dala ang bag, kaldero, kag kung ano-ano lang ang mapulutan, flashlight kag kandila. Nagahinibi, pataklad sa mataas man nga bukid, nga nautlan sang duha ka barangay. Kung imo lang tawon ang kabukiran, daw mga bituon nga nagailigpat-igpat ang mga kandila. Ang mga flashlights nagakilirab-kirab. Didto man sila sa ibabaw naghiligda, sa duta, hasta mag-aga. Gutom kag kalapyo, taghinay-hinay sila panaog. Ang kabataan nagahinibi. Pagabot sa ila balay, ang unod sang ila bags, ahay mga trapo, ang iban mga papel. Masubo nga eksperyensya, Tita Regine. Nakalampuwa sa Bagyo, amo pa to ang nadangtan. Amuyad to ang hitabo sa amon, nga malayo sa dagat. Kulantawon ta naman ang mga barangays nga ara sa baybayon. Malapit sa napulo ka mga barangays, way labot ang sentro gid nga dulongkaan sang barko, kag dalagko nga mga sakayan pandagat, palaisdaan, kag pampasahero pa Manila, Masbate, Romblon, kag mga malapit nga mga isla. Sa sentro sang Banwa, sa ubos ng simbahan,
Ginatos ka sakayan, dalag ko kag magagmay nga sakayan ang nagadulong ka. Diri makita ang linibo ka mga tawo nga ginasampay sa lawod. Tagsa magbasya ang balod, may mga patay nga ginasampay. Hindi na makilalan ang mga itsura kay mga agnas na. Ang ginhimo sang mayor, ginpakotkutan sang dako-dako nga buho, kag ginbuldos pakadto sa mass grave. Wala gid ato makilali kung kanday sino kag tagadiin ato. Didto ginbenditahan kag ginmisahan sang pari ang lulubngan. Dito sa pier, may barko sang Napocor nga nahamtang. Ang Napocor nagahatag power sa kuryente. Sa pagbasya sang mabaskog kaayo nga balod, ginhakwat ini sa ibabaw sang karsada kag may pamalay. Pagtupa niya sa mataas nga bato sa ibabaw sang pamalay, nalusbot ini kag natabo ang oil spill. Ang mga pumuluyo ginsaylo sa ibabaw sang banwa sa lawn sang eskwelahan. Ginbutangan sila sang tent nga pasilungan kag ginatagan sila sang tubig kag pagkaon. Adlaw-adlaw gintagaan sila pagkaon kag tubig kag bugas nga ilang atikangon. Tubtob sang ulihi, gintagaan sila calamity fund kag pabahay. Sa pihak nga bahin, ang akon bayaw nakapamana ka isa ka piloto sa Largarete. Among ini ang ila palangabuhian. Ang ila balay ara sa isa ka barangay sa Banwa nga malapit sa amon. Hindi ini ila sakayan pero ginpadala lang ini sa ila. May tag-iya nga damo sakayan, gani ginapartidahan lang sila sang ilang nga kuha. Tinuig-tuig na ini nga nagapiloto. Nakalambot sila sa Cadiz, sa Negros o kung sa Palawan. Manami ang igo sa mga tinawo kon peak season. Kon limitation, ti pigado ang kuha, kay pililion lang ang pwede ipakuha sa ila. Pagabot sang Bagyo, at tugidto ang bana sang akon bayaw sa tunga sang lawod. Paglaslas sang mabasko nga balod, iya ginhigot ang ilang mga lawas sa sakayan. Ginpangtastas ang mga lambat, kag ginutod ang angkla para hindi magbugat, force sa ila ang magpautaw-utaw, bisan diin sila anuron. Sa ginawaswa sila sa mabasko nga balod, nagatindog sila nga nagakabod sa palo. Ang tukod balainday sa tunga sa sakayan nga ginbanting palibot sa katik. Nagabulonggo-bunggo ang ulo sa palo sa iya ginakamburan. Sige ila kanta, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka, maluoy ka, maluoy ka sa amon Ginoo. Sa among nga posisyon, kinakapoy sila. Naghigda na lang sila kag nagpautaw-utaw sa paghulat sang ila kapalaran. Sa sobra na nga kauhaw kag kagutom, ginsalod nila ang ilang nga palad sa ulan para imnon lamang mabasa ang mala nga tutunlan. Ang ila sakayan ginsampay sa higad sa isa ka pulo. Sang mamulalungan nila, nagbangon sila nga nagakulurog ang lawas kag ginutod patunga ang ila sakayan. Nagpautaw-utaw naman sila pauli nga ginabugsay-bugsay ini. Sa kaluoy sang Dios, nakadungka sila sa tunga kung sa diin madamo nga tawo ang nagahulat sa mga nagadulungka nga mga sakayan. Gindawat sila panaog kag ang akon bayaw, ang iya asawa nga naghakos sa iya sa pangpang kag nagahibi nga nagapasalamat nga buhi ang iya bana. Gindala sila dayon sa hospital kag gindextrose para mamagsik sila. Ang iya kaupdanan kag siya mansig pauli sa ilang nga balay. Ang iya balakilay kag mga amimilok pugis na. Nagakorisong ang iya mata sa kasila. Sang paumpawa na siya, nagsugid siya sang tanan. Ang mga bukol sa ulo ginbutangan sang ice para magkupos. Sang nag-ayo na gid siya, wala siya may nahimo, kay amo ang iya palangitanan. Nagsakay liwat sa pagpangisda. Tubtub, nagdalag ko na ang iya mga anak.
Subong, may siman, nagigani siya nga bata. So ibalik ko naman hinday sa amon kahimtangan, matapos ang bagyo, nagkaalabutan ang mga foreigners sa pagkayo sa eskwelahan. Mga 20 ka mga Amerikano kag Amerikana. Ang mga gamit pamanday kompleto. Mga babae, lalaki ga obra. Pasaan sang semento, masa kag pala sang semento. Hindi sila gusto buligan sa mga Pinoy. Pagkahuman sa eskwelahan, nagpalauli na sila. Ginbilin ang mga gamit. Ginbilin nga property sang eskwelahan. Kami naman niya, pagkatapos ng bagyo, nagpangutod ang mga lalaki sang tanan nga mga sanga nga nagkalabali kay nagpangkayo sa mga naguba nga portion nga naguba. So masako kaayo ang tanan. Ang mga babae nagpinanglaba kag nagpinanglimpyo sang sulod balay. Sa nakayo na ang amon balay, ginguba na ang amon nga tent. Nagumpisa na panghatag ka relief goods, mga habol, bayo, kag sardinas, gatas, kag tinapay. Ang malain kay ang mga imported goods ginbayluhan sang lokal kag ang iban manog expire na. Sa calamity naman nga ginpanghatag, may pinilian sila ang totally damaged, sa iban nga partially ginhimo totally. So may ara gani nga totally nga wala gid mahatagan. May ara pagid nga cash for work, ginapili man ang hatagan. Paghatag sang calamity nga 30,000 pesos. Ahay, ang iban gani wala gid mahatagan. Ang pabahay amuman, ginapili man ang hatagan. Ang masadya lang kay timan-sigman pasirahe para makayo ang balay. Ang bilog, mabatian mo ang tunog sang sirahe, kag ang lagapok sang martilyo. Ang amiga ko nga ang kabataan sa Dubai, inog flight kitani sa dong adlaw sang umabot ang bagyo, nakapak niya nga mga papeles kag mga alahas sa maleta, ginlamon sang balon. Pagkalipas sa mga binulan, ang bagyo nga Ruby umabot naman, kag ginlupad naman ang ginobra sa mga foreigners. Well, inday, napakayo na ang amon balay, kag malino nga nagapuyo upod sa mga napulo ko nga mga apo. Kag si Toto, nga amo ang kaupod ko sa akon payag. Si Toto, nagaedad na 44 anyos, ako naman 76. Ang panahon, angay lang sang aso, nga ginapalid sang hangin, nga sa isa lang kapisok, madula. Tungod nga sa sining eksperyensya, kung mabatian ko sa radio weather forecast, doon di kumabatyaga ng kahadlok. Salamat sa Diyos, kay bisan ang akon kabataan, amuman. Pero ang mga kabataan ko nga mga babae, diri na lang nagatatap kag nagaopisina, kay ang mga bana nagatrabaho sa Manila kag sa Kalibo. Ang amon kalingawan, amo ang pagpamati kag bilang suki mo sa sininga palatuntunan. So ang akon magagmay nga mga apo nagaeskwela sa atubang sa amon nga balay, kag si Toto ang nagaluto sa amon tanan, kag nagapatumar sang akon nga bulong. So diri ko tapuso na malawig ko nga kasaysayan, kag pasensya lang hinday sang akon malawig nga sulat. Ginaampo ko sa mahal nga Dios nga sa adlaw kagabi mangin maayo gid ang imo kahimtangan permi. Subong man ang tagdumalahan sang Bombo Radyo. Magapadayon gid sang inyong programa upod sa amon. God bless us all. Ang matinahuron mga suki sa kahanginan sa gihapon, si Suffering Mother sang 5th District. Well, speaking of Yolanda tragedy, super typhoon, kadamudam sa mga accounts, no? Ato na nabatian, ang iban makahalanguyos, kalabanan gid, mga makahalanguyos. But ang aftermath, no, is terrible man. But nevertheless, ang ginapasalamatan nato, no, nga na-preserve ang ato nga kabuhi. Regardless, madamo ang mga nagkaladula sa aton, ang iban
nabutang sa dako nga peligro ang ilang kabuhi, but after that ginapasalamatan nga nakaluwas bisan pa paano. Ilabi na bugid no ang didto sa tunga sang lawod. Kag sa amo to bala nga mga tiyempo, may mga ara pa yung mga tawo nga ang kalautan sa gihapon sang iban ang ilang ginatuyo. Ti imagine that? Masinggit-singgit nga may tsunami ang ending, maghalalin sa ila panimalay ang mga tawo dali-dali. Tapos wala man lang gali, no? And then pagbalik ay nasimot na ang tanan nga mga gamit sa sulod sang balay. Di, mayo bala na. Syempre hindi gid no. Bow. Let's hope hindi man nila matabo sa inyo, ha? Hindi man nila magbalik ang ina nga hitabo sa inyo kung kamo naman ang himuan sang amosina. Kabay nga hindi lang gid. Well, we know of the many stories. Ang iban super tragic. Pila ka mga miyembro sang panimalay ang nagkaladula. And we have seen a lot of videos nga makitaan mo, no? Nagapamaypay pa, gahagunos ang balod, grabe ang current, and then nagasakay sila sa do layag-layag lang to or do kawayan lang to, and then makita mo gid no nga gulpi na lang nga nadula, nagsarurot, wala na. So amo sina kabagsik ang hagupit ni Bagyo Yolanda, and we do not want and never again kabay pa nga matabuin na no ang ina nga sahi. And as always, every time nga may mga kalamidad, kaangay sa mga bagyo, super typhoon, kinahanglan gid ang aton nga pagpanghanda. Kung gina-advise sana ang mga ara lapit sa dagat nga mag-evacuate na, hindi na magpadugay-dugay, hindi na magdili-dali kay payta kabalo, no? Basi gulpihon lang nga magdalo-do na ang tubig. So, it's always best nga ang safety sang tagsa-tagsa. Amo ang aton nga unahon, secondary na lang ang makasapatan ng mga propiedad ang dapat din ang aton nga kaluwasan. And I'm also very happy para sa inyo, suffering mother, waay sang may naano sa imo nga pamilya, intact kamo tanan. And as a matter of fact, nangin angel pa kamo sa inyo nga neighbors nga nagkadto dira sa inyo para nga magpanilong sila kay wala gid no as in totally nga naguba gid ang ilang nga balay, and it's good nga gin-welcome nyo man sila, gin-inakop nyo sila, kag ginamuman nyo man sila. Well, kadamo mga controversies, may ara gusto na no nga ang totally damaged, nangin partially damaged na lang, ang iban nga mga damage gid gani wala na naka-avail no, so dapat ni avail nila. And although may mga projects, may mga housing, pero kadamo sa mga kontrobersiya, no, sa likod sini. But anyway, the life must go on. Para ano na lang, no, umpisa na lang balik liwat. Ang importante dira sa tanan nga we still have our life. And that means, no, nga may purpose pa kita, and we can still do so much, not just for ourselves, but for other people also. Suffering Mother, thank you so much sa imong gin-share diri nga istorya, and ikaw halong-halong ka man dira, and I wish you good health at all times. 44 minutos makalipas ang 2:00 sa hapon, magapanubalik ang KLP. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Kaya mga importante ang kahiwatan sa Plazuela de Iloilo para sa sininga semana tubtob sa Nobyembre 19 sa sininga tuig. Ang Technocrats Band, isa sa mga nagapanguna ng mga banda sa Iloilo, ang magabalik para pasadyahon ang inyong weekend sa isa ka makalilingaw nga musical extravaganza nga magasentro sa ilaging handa nga maid-id kag mga pinili nga kanta sa Nobyembre 19 nga edisyon sa concert at The Plaza. Mag-uumpisa alas 6 ng gabi.
Sa mga kahiwatan, napulo na naman ka mga espesyal kag pinasahi nga Plazuela di Iloilo Mugs ang igaparaffle sa mga suki isang Plazuela di Iloilo. Sa Nobyembre 20, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganaan sang Latolda sa mga luyag magtambong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa amo nga petsa. Sa tion sang misa atong ipangamuyo sa Ginoo nga kabay, iwagan niya ang aton bana sa tunga sang nagalala nga global situation. Plazuela di Iloilo. Together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa aton nga mga kabombo dira nga super ang kabisihan. Time conscious kag limitado ang oras nga magbakal sang pagkaon at the same time budget conscious. Bisitahan naton ang Chow to Go drive-thru kiosk sa atubang sang Plazuela di Iloilo. Chow to Go nagatanyag sang barato nga pagkaon kag madasig nga labuton. Chow to Go makabakal ka sang pagkaon nga hindi mo na kinahanglan pa nga magpanaog sa imong salakyan. So bisitahin ang mga Chow to Go kiosk sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue, parking lot sang Plazuela di Iloilo. Ara dira ang mangganamit, ang Go-Go Dumplings by Food Pantry, ang Potato Corner, kag ang Ava Amelia Cafe. For leasing inquiries, please contact Plazuela di Iloilo. Chow to Go, drive-thru kiosks, budget-friendly, kag convenient para lamang sa imo sa Plazuela di Iloilo. Sa aton dira nga winner nga si Capricorn 61 sa tubungan, I will be contacting you. So, lat-lata ang akon nga pag-reach out sa imo, sir. Iplanuhon naton, kag-preparahan naton ang pag-interview sa imo this coming Saturday. Sa video call lang man. So, no need to come here. Kag sa iba dira nga luyag man nga mangin winner, o nagid nga himuon, syempre, magpadala sa inyong mga entries, sa inyong makasaysayan diri sa kahapon lamang program. Taga isang tiyempo, isulata, di kinanglan nga lawig-lawig gid ha nga daw telenovela pwede nga episode per episode. Okay gid na iya. Mga every week pwede gid. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Hulaton ko ang inyo nga mga istorya. Now, sa aton liwat nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Of course, feel na gid ang Christmas because it's only 40 days to go before Christmas, mga kabombo. Kag may ara sang pamaskong musikang handog ang Bombo Radio para sa inyo because you are so special para sa amon. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin
ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na So, lahat. ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, Maligayang Pasko! Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain. Laruan po. Para po may mga laro. Bumalik na si Mama. Nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! O, Pasko na, mga kabombo. Prepare your stories for Christmas. That's what I meant. Pwede nga makapadala na sa inyong mga istorya about Christmas. Hindi ba? Balko after sang todos Los Santos kag sang November 2 nga Fiesta Minatay. All set na kita na all the way na para sa mga istorya ninyo pang Paskwa. So, pwedeng nga makashare sa inyong best Christmas story diri sa kahapon lamang program. Again, i-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sulaton kag ipadala kay Rob sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mas maga-enjoy kita tanan kung may mga very exciting nga mga pictures nga pwede gid nga ilakip sa inyo nga mga istorya. I'll be waiting sa inyong mga istorya dira. Umpisahin na ang inyong mga Christmas stories para diri sa KLP. Well, balikay kita tomorrow. Madamong nga salamat for today, mga kabombo. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.